careful also, no? Although nga ti lalaki ka, you know how to handle and you know how to take good care of yourself, no? Kasi nene ang imo sinikaron nga daw ginaulikid. Pero ikaw, no? Ikaw man na Rodney, no? Ikaw man niya ang mag-anuman, ano ni gani, o mag-andaman, no? Kung pwede pa man lang gani, no? Istoryahon nyo man si nene, no? Although nga ti, she has all the right nga magstay diri kay gusto niya ang iya siniya nga trabaho, siguro hindi man amo ginakagresibo ang lalaki. Kay according kay kun sa kay nene, mahambal na siya nga, doon nahadlok dit siya abe. Kag siya na mismo maga-decide mo, siya na yung maga-decide nga dira na lang ko sa mursa. Siguro daw hindi man, no? Galing kayang lalaki daw naga pangsaruso lang, amo lang gina siya ka ardent nga suitor sa imo sini nga nobya, no? Hindi mangguro, wala mangguro sa may malain nga himuon, no? Ang iya sini nga suitor. Pero at the same time, hindi lang magkampante, no? Be careful lang yun, okay? And don't forget to pray also, Rodney, for your safety, for Nene's safety, and for your upcoming wedding, no? Wedding plans, no? Kabay pangati mangin hilway lang kag wala lang sa problema. Amo ginatuod ang mga nagaplano nga magpakasal kag ang mga groom or ang mga groom and bride to be, no, may mga pagtilaw gina, may mga pre-wedding hitches, no? So magmangin mabakod kamo, no? Pangay kamo sang ano ni sang wisdom sa mahal nga makako kag ti ubayan niya kamo no? Ay ti kamo ni nene nga duwa mo ya ang nagahigugmaanay, no? Kag naprasta naman na ni nene sa siniiya nga suitor nga isa. Okay? O ti sige. Salamat kid Rodney, no, sa imo sini matahuman nga kasaysayan. Baw sa mga lalaki bala dira, no, be ano man, gentleman man. Kung may nobya na gani, hindi na kamoy manuhot. No? Hindi na kamoy mangaga, mambulito, no? Although nga wala pa man sila wala man sila nahigot sa gid-abi, wala pa man sila pakasal, pero ang commitment, ara na na, no? Ngita sa iban, ikaw daong nagapangaluyag sa kanene, damo pa da ngita sang iban. Hindi magpanaruso sa may mga tag-iya na. Okay? Ati sige. Wala kita sa panahon mga kabombo. Salamat kid Rodney. 28 years old sa Bano, sang Murcia. Wala kita sa panahon, but before that, arian ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is one of my favorite verses in the Holy Scriptures. Kaina na namian ko sa kay nalipat ko sa ngalan, may nag-mensahe diri sa aton, no? Naghatag man sang advice sa aton sini nga health, no? Salamat gid kay nalipat gid ko baya, no? Nagapamati gid siya na she loves the portion of which I'm sharing the word of God, no, sa aton sini iya mga tagpalamati. So sa Psalm chapter 23 verses 1 to 4, amo na siyang paborito ko gid. Da naghambal, the Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. The Lord guides me along the right paths for His name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Kindly jot it down. Very good verse, no? Kag i-embrace naton ang promisa sa aton sini nga Ginoo. Siya yung aton sini nga shepherd, no? Siya ang aton sini iya nga tagbantay, siya ang aton sini nga Dios nga nagapalangga sa aton. The Lord is my shepherd. I shall not want, mga kabombo, no? Katahom kanami isang mensahe sa aton sini pinalangga nga matag palamati. The Lord is my shepherd, I shall not want, no? He restores my soul, mga kabombo, no? Sa Psalm 23 verses 1 to 4. It's bye-bye time na. Wala kita sa panahon, mga kabombo. Thank you for your company. Tub-tub next week. Sa liwatin ni ang inyong alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadua nga hatag! 2,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ikaapat nga hatag! 1,000! Ikalima nga 5,000! hatag! Imo nga pala din sa Urokan. Thank you! Ako galing si Delilah Balina sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, nagdaog sa promo sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Week 3. Gani ginaagda ko gidang tanan nga pamati dira kamo maga-intraman sa ilang pa promo para kamo naman ang masunod nga mga daog. It's all for you, Star FM. Basta radyo, Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pagkaon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging Adlaw DJ Asher. So alam taon naman nato no kung sino naman ang subong aton sini nga mga tagdaog. Amo gid Bumbo Carla kay sa subong ang mga kabombo, mga ka-star. Ari kita subong sa 4th week sa aton nga enhanced swerte sa Palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. So kagina Bumbo Carla sa Jagid no. Mato kita to kagina sa may Morsha Public Market. So nagatagay kita sa mga dalag ko nga prizes. Kag ang nami sa tanan, no, game give ang mga taga Morsha no para mag-inta sa aton nga mga activities. Yes, sakto gid DJ Asher. No, na do wala lang no. Do kulbaan man ta labas wala may makagto. Pero hindi nagsala kita DJ Asher kundi nagadaguso ang aton sini nga mga kabombo dito kagaina sa market sa nga Morsha. DJ Asher. Amo gid nakaka-motivate man Bumbo Carla kapin pa nga daw ka nami sa mga smiles no sa mga Morshanon. Pero anyways, madamo nga salamat sa tanan nga taga Morsha nga nag-welcome man sa atong kagina sa mga nagapamati man subong nga hapon. Hindi pa didto natapos ang aton panghatagay sang premyo kay mga hatag kita sang papremyo diri sa aton nga studio draw kag para man sa aton nga online activation Bumbo Carla. Sakto gid na DJ Asher. Ang aton naman subong nga pangalawago na mo ang proof of purchase naging paggamit sa aton siningang mga kauturan para sila makadaog DJ Asher. So una diri ang Silver Swan sukang puti, Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Amo gid Bumbo Carla kag gusto ko wala ni sila no why naging successful sa buong aton pangatagay sa mga prizes kag ang aton nga pa-promo man syempre. Kag madamo mga salamat sa Orocan. Dahil sa Orocan maayos ang buhay mo. Yes, so Pure Gold, sa Pure Gold always panalo.
Madamo mga salamat sa Lifebuoy now in the Philippines. Yes, sa San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Kag also madamo mga salamat sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, or Diamond and Pearl House. Yes, and less amo ang SED Panyawan, basta SED Marketing, tatak magaling. Amogid da Bumbo Carla, buka namin, no? Amo to siya ang aton nga mga product sponsors, sige nagamit natin nila sa mga proof of purchase or mga ka-star kag mga bumbo naton para sa proof of purchase. Kag also tungod nga nagamit man sila sa proof of purchase, nang ari pang lawagon naton danay subong hapon Bumbo Carla, ang nagdala og danay sa aton nga online activation. Yes, exciting DJ Asher. So sino naman ayan ang aton sini nga mga kabombo, mga ka-Star Nation ang nagdaog sa online activation. Di pa namin niya design, no? Sang ila sini nga mga tindahan na DJ Asher. So ini sila nag-effort gid ini, no? Nga igapasa diri sa aton para pagabutuhan, no? Kung sino ayhan ang nagdaog sa online activation. So DJ Asher, pwede na naton malawag ang aton sini nga mga tagdaog. Amogid Bumbo Carla, kay ti syempre nagahulat man yung mga aton nga mga entry centers sa aton nga online activation. Kag also, na reminders lang Bumbo Carla, mga kabombo, mga ka-star, nga ang aton nga online activation ang deadline kung mag-send ka mo sa inyong entries every Tuesday ina iya. Yes. No, per week kay te gina-send na or gina-receive na siya naton for edit, kag also gina-post man na siya naton para mapabuto-butuhan man, no, for likes, and also no kay isa man na siya nga sa criteria, kita para fair gid sa tanan, no, amo na kami mga percentage kita sa mga winners naton para mabalaan kung pila, no, kag ano ang ginahatag nga percentage sila sa aton nga mga judges. Sakto ginaa DJ Asher. Tiko nga kompleto ikaw kag manami ang imo sini nga setup sa imo sini nga Tiangge, di may posibilidad gid nga magdaog ikaw sa online activation. Amo gid Bumbo Carla, kompleto gid, no, kompleto bakuna kumbaga. Kompleto sa bakuna, todos ricados sa kumbaga DJ Asher. So DJ Asher, pwede na naton malawag, no? Oo, sa susubong, no, mga kabombo, mga kasar, Bumbo Carla, na rin na excited na ang tanan. So susubong is ilawagon naton danay ang aton nga duha ka consolation prize winners nga magabatod sang 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Wow. No, so ari, no, lawagon naton danay ang aton nga isa, no, sa aton nga consolation prize winner. Ang nagamit siya isang proof of purchase nga Silver Swan, Orocan, San Miguel Beer, Pale Pilsen, R. Florete, Panyawan, Lifebuoy, kag Pure Gold. No, taga Barangay Villamonte, Bacolod City, nakuha sang 86.33% pasado gid ang grado. Ang nagapanag-iya or sang si entry number 1, no, ang iya nga pangalan sa iya store, Bebe Store. Wow. So congratulations sa imo, Realin P. Bolo. Wow, congratulations sa imo. Ikaw ang una nga nagabutan sa o kung ikaw ang nagdaog sa ikaduuna nga consolation prize. So pagalawagon na nato ang ikaduwa nga nagdaog sa consolation prize nga makabato sa 2,000 cash, 2,000 pesos cash kag 1,000 worth of gift pack. So ini siya DJ Asher, may arasang proof of purchase nga Silver Swan, Sukaw Puti, R. Florete, Pure Gold, Lifebuoy, Panyawan, Orocan, kag San Miguel Beer, DJ Asher. So ini siya, entry number 5 nga nakabaton sa 86.67% nga taga Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ini siya si Marilyn Del Monte. Marilyn Del Monte sang Marilyn o kon Marlin Store. Congratulations! Okay, so congratulations sa ating duwa ka consolation prize winners, Bumbo Carla, mga kastar, mga kabombo. So makadto na kita diretso sa aton nga first prize winner nga makabaton sang bow manami gani 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. No, Bumbo Carla, mga sa isa ka bulan, mga 3,000 pesos, mga pila mo na siya ka budget, Bumbo Carla man. Oh, wait lang gid DJ Asher, ang nalawag ko agina mo na to sang nakabato sa 3,000 pesos. Ay, okay. Okay, so sa liwat. Yes. So DJ Asher, so mo to kagina no ang nalawag ko si Marlin Store, amo na ini siya ang nakabaton sang 3,000 pesos kaga worth of 1,000 worth of gift pack. Doon naglumpat kita pero ini siya nakabaton ako ng entry 5 amo
ang aton sini nga first prize winner. Kaliwat na Bumbo Carla, Yes. diretso kita danay una no sa aton nga isa ka consolation prize winner. Before Yes, ilaki announce naton siya liwat kay Yes, para fair man kag also clear sa aton mga kabombo kag mga ka-star, okay? So ari ang aton ikaduha nga consolation prize winner nakakuha sa sang 86% no amo si entry number 4 taga HDA Matabang Talisay City, Negros Occidental. Congratulations kay Gil or Hil Olarte Malana. Once again, congratulations sa imo Hil Malarte or Olarte Malana no sang HDA Matabang Talisay City, Negros Occidental kay ikaw ang amo ni kaduwa nga consolation prize winner. So makadto na kita Bumbo Carla no sa aton first prize winner nga 3,000 pesos. Aton liwat ang aton sini nga first prize ang winner liwat ang aton sini nga tagdaog taga Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Entry number 5 nakabaton sang 86.67%. Yes, oo. Kagini siya si Marilyn Del Monte. Marilyn Del Monte sang Marlin Store Ang aton first prize. Yes, amo gini siya aton nga first prize nga makabaton sang 3,000 pesos kaga 1,000 worth of gift pack. So mo to nga aton sini nga tagdaog sa online Activation. O kag also pasalamatan kung man tanan Bumbo Carla, mga kastar, mga kabombo ang mga naghulog or nag-send sa ilang list on or before Tuesday. No, that's before 12 high noon. No, kung mag-send ka mo sang inyo nga mga entries kay ano na siya ma-receive na siya naton, i-edit kag i-post na siya naton sa aton official Facebook fan page ng Bombo Radio kag Star FM for like kag also sa mga share man sa mga amigo nila, makilala nila para magdaog. Yes. So DJ Asher. So DJ Asher, ato na lawago ng aton sining tagdaog naman sa Station Draw. DJ Asher. Oo, magid Bumbo Carla. Kag also before magkita nga mag-proceed no sa mga winners naton sa aton nga sa aton nga studio draw. Yes. Na syempre pasalamatan danay naton ang tanan nga mga naghulog. Yes. Kag also ang aton man nga FDA DOH representative no nga si Ma'am Maricon GD Matulak sa pag-check niya sa mga entries So much, kay para ma-check gid nga sakto ang ilang proof of purchase. Kag also ang mga ginapansulat man ilang information nila Bumbo Carla. Yes, sakto gid DJ Asher, no? So thank you so much gid sa aton sini nga mga kabombo nga nag-effort gid no te kapi pa sa online activation. Iniya ginaplastar gid yan ila sini nga maano. Pag-asa kay still qualified pa sila sa grand draw. Yes, sakto gid na DJ Asher. So DJ Asher, lawagan na nato na. Okay, so lawagan na naton ang sa station draw naton sa studio winners naton kumbaga. So first nalawagan naton na danay ang third prize winner naton nga makabaton sang 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. So ang iyang gamit nga proof of purchase Silver Swan sukang puti. No, sa taga ano na siya Grandville Mansilingan. Once again, taga Grandville Mansilingan na siya. Congratulations kay Maria Corazon El Guzman. Once again, congratulations kay Maria Corazon El Guzman sa Grandville Mansilingan, Bacolod City. Kay ikaw ang amon third prize winner sa ating studio draw. Yes, DJ Asher. So nagawin nato liwat ba si magsala naman kita, no? So DJ Asher, tagalawago naman nato ng aton sininga. Tagdaog, ikaduha nga tagdaog nga makabaton sang 4,000 pesos kag 1,000 worth of gift pack DJ Asher. So sini nga proof of purchase San Miguel Beer kon SMB DJ Asher. Yes, mo. Kag ini siya taga Block 3 Pahanukoy, Bacolod City, taga Block 3 Pahanukoy, Bacolod City. Ini siya si Anisita Fijidero. Anisita Fijidero ang makabato ni Kausang 4,000 pesos kag 1,000 worth of gift pack. Kompleto. Yes. 4,000 pesos sa pila ko naman, 2 ka bulan. Grabe ba? Save ka tama. 4,000 pesos for? Pati joke lang isa na nakasimana. Wait, di man Baka na nga buling sa aton sini nga mga kabombo kay di makabakal na isa ka sako nga bugas. Oo, mugid. Kag makabakal sila sa isa nila kasimana nga sudan. Pagid. Oo. Kag isa pa mo kasi makasave pagid na kay kung may times manabi nga magbakal ka da sang canned
Yes, goods oo. or ano. Pero syempre, hindi man permi mga kabombo, mga kasar, kaya dapat healthy gid kita, Yes. hindi permiho na mga amo na. Oo. Okay. Mas nami pag sa gyapon niya ang utan, DJ Asher. Oo, utan. Magiging Carla. Pero syempre, rin naggamay lang tayong pa-chill-chill na dahil sa mga kabombo, mga kastar naton kay para ma-refresh man nga maglawag na kita sa aton first prize winner. Excited na gini ang first prize natin. Istoryahan talang diri nga duwa, no? So, DJ Asher, ikaw na? Okay. Ilawag ko na naton sininga. Kumbaga makabaton sa 5,000 na pesos kag 1,000 worth of gift pa. Amogeda, take a deep breath na mga bomba, mga kastar. Kaya rin nalawagan na nato ng aton nga first prize winner. Nagamit siya or ang iyaging gamit niya proof of purchase. Amo ang pure gold. So pure gold na hindi yaging gamit ng proof of purchase. Makabato ni siya sa 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Tagalichunan, Bacolod City. Sa liwa, Tagalichunan, Bacolod City. Congratulations sa imo, Rubin Binyas. Once again, congratulations sa imo, Rubin Binyas. Or Binyas, ang Lechonan, Bacolod City. Kay ikaw ang amon nga first prize winner for our week 4 sang studio draw. Palakpakan. Congratulations! So, may lechon. May lechon siya nga ginabaligya. Congratulations! So, ito mga DJ Asher, ang aton sini nga mga tagdaog. So, iaton nga igalawag liwat ang aton sini nga mga tagdaog, DJ Asher. So, balik kita diri sa may online activation. So, nahon nato ng duwa ka mga nagtagdaog sa ako na duwa ka mga nakabaton sang consolation prize. Second consolation prize amo si Realina Bolo sa barangay Villamonte, Bacolod City. Nakabaton sang 86.33% o kung ini siya ang yasin nga store, amo ang Bebe Store. Kag first consolation prize amo si Hil Olarte Malana. O kung mayara sa sang akon siya niyang kapanagiya sang entry number 4, nakabaton sang 86% kag taga Hacienda Matabang, Talisay City, Negros Occidental. So ini sila nga duha, makabaton sang 2,000 pesos kag 1,000 pesos worth of gift pack ka DJ Asher. Kag ang aton siniya first prize winner, makabaton sang 3,000 pesos cash kag makabaton sang 1,000 worth of gift pack amo si Marilyn Del Monte sang Marlin Store, entry number 5, kag mera sang 86.67% sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. So, congratulations sa aton sini nga mga tagdaog sa online activation. Okay, congratulations sa liwat no, sa aton nga mga winners for our online activation. Kag also sa aton naman nga mga studio winners, no, studio draw winners for our week 4. Congratulations sa ating third prize winner nga makabato sa 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Congratulations kay Maria Corazon L. Guzman, ang ating second prize winner nga taga Block 3 paano kay Bacolod City, yaging gamit nga proof of purchase. San Miguel Beer Pale Pilsen, nga magabaton siya sa 4,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Congratulations kay Anisita Federo. Kag also sa ating first prize winner nga makabaton sa 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack, taga Lechonan, Bacolod City, si Ma'am Rubin Binyas. Congratulations sa tanan nga mga winners for our studio draw sa buong nga week 4. Ingagaw na kamo sa inyong mga entries for week 5 sa aton nga enhanced store sa Palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. Yes, kag DJ Asher, hindi nila pagkalimtan, alas 9 sa Lunes ang ila sini nga pagpadulong diri para makuha nila alas 9 sang aga para makuha nila ang ila sini nga mga papremyo. Amo gid Bombo Carla kay daw sang last nga dando medyo late to mo no, do adlawan to sila. Okay, late na kita yung nag-interview sa ila, di ba? So dapat DJ Asher alas 9 no para ma-prestar naton kag makabaton ini sa sang aga pa nga papremyo DJ Asher. Amo gid Bombo Carla walay hassle kumbaga kag also kun aga pa sila ya, medyo wala na sila ya sang medyo problemahon gid kay timba na sila da makaperma no kamo na kag dapat dalagin sila sa photocopy nila sang ID para hindi na sila magasala pa nga mangita diri sang pa photocopyhan sa ila sini nga mga ID. So aga pa nga daan. So dapat kadto diri padulong diri alas 9 sang aga sa Lunes ni dalo na nila ang ila sini nga mga photocopy sa ila sini nga mga ID. Amo gid Bombo Carla kag also sa liwat madamo nga salamat sa tanan naton nga mga sponsors kag hindi magka problema ha ang mga mga wala gid ginpalad subong nga week 4 naton kay still no qualify Japon yang inyong nga mga entries for our grand draw. Kung di ka masurtihan subong base pa lang ikaw yung masurtihan sa aton nga grand draw nga mga dalag ko nga prizes na nagaulat sa inyo nationwide. Yes, so hulog
hulog lang yun. Kaya tida mo pa kita papremyo sa swerte sa palengke 2022. So DJ Asher? Amo gid Bombo Carla kag also mga kabombo mga ka-star ang inyong magadagaan kay magapanghatag kita no sang over 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prizes nationwide iniya kag also reminder sa aton yang online activation mas send kamo sa Martes ang deadline naton before 12 high noon no, but also no kung maka-send pa kamo daya no i-send yun lang yung mga kabombo mga ka-star kay ano mo na siya na i-check mo na siya kung pwede pag siya po naton i-post kag also sa Sabado naman sa aton nga palengke on ground event sa week 5 dira naman kita sa may Silay. Wow, okay, mga kabombo, hulata kami dira sa Silay City. Kita na kita sa public market sang Silay City, mga kabombo. Oo, do kada mo gidadaan tao Bombo Carla. Pero lang taon tana sa ato no. Sa mga listeners sa aton sa Silay City, kita-kits kita sa Sabado, okay? So mga pod niyo ang inyong mga star DJs, yung paborito kag also Bombo Radio personalities. Yes, so mga kabombo, thank you so much sa upod kag paghatag o kung pagdulong yung gid sa gihapon sa inyo sini nga mga entries diri sa Bombo Radio Bacolod. So DJ Asher? Amo gid Bombo Carla, sumadamo nga salamat sa tanan kag dito natapos ang aton week 4 sang enhanced swerte sa palengke 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. So abang-abang naman kamo, hulog kamo sa inyong mga entries. Another challenges naman for our week 5 sang aton nga promo. Anyways mga kabombo mga ka-star, this is your star DJ Asher. Check lang mo da kag pwede nyo gikaw mapamatian no, sa 95.9 no, i-search nyo na sa inyong mga frequencies ang inyong mga radyo sa FM kag also ang akong mga time slot na batian nyo ko every 8 a.m. until 12 noon time. Yes, DJ Asher, kaya gini naman si Bombo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! At 95.9 Star FM, it's all for you. At yan ang weekly draw ng Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Congratulations sa lahat ng mga nanalo! Sa mga hindi naman pinalad, meron pa tayong grand draw sa September 24. Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag Sayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang
Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ate, sige na. Suguran na naton. Para nga madali kita matapos. Ate, sige. Suguran ko na. Hula! Nay, ikaw? Oo, ako. Mga animal ka mo? Aga pa gani nagabinastos na ka mo? Kag ikaw lalaki, do ano kalaba ang ginapabugal mo? Ha? Kwan, chay, Ario? Ay, kalubay? Si Tom Abinay mo. Gusto niya nga magutan sang kalubay. Ugaling, nahuya siya. Kay wala siya kuno sang panakot nga dala. Sorry, Chesini, ha? Nauya ko si mo kay wala ko panakot nga dala sa kalubay. Amo gali? Wala kaso, Oray! Hala! Wala na siya? Ay abaw, si Buklan ho, nagabarong? Kabalo ko kun nga nagabarong siya. Wala naman siya pamiliti. Kung magbarong siya, masiling siya nga tao siya sang mayor. Piho na, salbar ng pliti niya. Bisan din lang ibutang si Buklan. Mayogid magdiskarte. Lolo Mores, malakat ko ha. Sirhan mong tiyangge. Kibasi may maglabay nga lain ginhawa. Hoy! Barikoson! Nahisa agad sa ako, no? Baw. Ako? Mahisa? Hoy! Wala gid ako yung mahisa sa imo Buklan. Oho? May ipot sang tanga ang barong mo. Mind your own business. Kalot your own barikos. Buklan mo dahi! Barikoson mo dahi! Ari mo ay. Agoy! Hindi.
Ginaboy mo ko sang itlog. Ari pagin! Hey! Agoy! Uy! Ginaboy mo naman ako sang pandesal? Uy, Tagoy, Albina, ari naman kamo? Kap! Maakusar ako kay Buklan. Pabayaran ko sa iyang akon mga itlog na buka. Kag ang mga tinapay nga ginlapta sa duta. Kap, ako ya Kap, maakusar ko kay Barikoson sang homicide. May bukol ko ka po? Oh, kita mo na Ginhaboy niya ako sang garapon. Nagbalos lang kuya. Kay ginhaboy maman ko sang bato. Pila ka itlog ang ginhaboy mo kay Tagoy, Albina? 2 kap. Pila naman niya ka pandesal? 7 kap. 2 ka itlog kag 7 ka pandesal? Ano ang ginsiling mo, Tagoy? Ginano mong itlog? Gin-scramble egg Kap. Ang pandesal iya? Ginsudan sa itlog Kinahaglan nga bayaran mong itlog kag pandesal ni Albina kay ginkaon man. Kinunto na yakap. Ako na ang ginaboy, ako pang mabayad. Hindi na maguro na husto. Do wala na naiya hustisya, ha? Hindi ko yung magbayad, Si Barikoson iyang dapat magbayad sa akon. Kayo ho, may bukol ako. Ipabulong ko gadya ini. Ipabulong sa bukol mo Amo man sa Barikos mo Barikoson. Hipos ka mo! Maghipos na kamo nga duha. Kaya ako na lang mabayad sang danyo sa inyo nga duha. May adlaw ka kay Pas. Uy, ikaw naman gali Pedrito. Oh, wala ka gihapon madudla. Hindi ko yung maguntat. Tub-tub nga hindi ako makabalo sa imo ka kay Pas. Ambot sa imo. Kung nagkadto ka diri para nga mag-challenge liwat sa akon, pues, suguran ta Oh, pamati maayo. Ano ang imo makuha kung ang 7,000 ka bisis, dugangan mo sang 7,000 ka bisis, kagbuhinan mo man sang 7,000 ka bisis? Puro lang bisis ba? Deka. Do ka budlay sa nakakaipas, haw? Kinahanglan gamitan ta na anay ang calculator. Ano nga calculator? Tapos na, hindi ka makahibalo? Ako yan masabat ko dayon kung anong imo makuha. Ti ano abi kakaipas? Sakit sa ulo Do hindi mo na gusto kakaipas? Hindi ba lang nga sakit sa ulong resulta sina? Kung piliton mo nga paminsaron ang sabat sina nga pamangkot?
Bote, gerde ka naman, Pedrito. O sige, makahalin ka na. Kaya mo pa ko ulubrahon. Matanom pa kuya kamote. Ate, sige, barakatalan ko. Maano ka man de? Adios. Palagpat lang rin ng tigulang ini mo. Pero ano abi makuha ko kung piliton ko nga sabton ato? Siyempre, kundi masakit ang ulo ko. Daw gusto mo na bakiro nga to Pero ambot daw hindi man to amo. Nagaano ka, Pilimon? Nga kaina ka pa nga nagakurisong dira sa ginatunan mo? Gusto ko tani ang ato national hero mo si Bonifacio lang ba? Kag nga si Bonifacio yung gusto mo nga mangin national hero naton? Nami si Bonifacio na iya. Kay man kung si Bonifacio ang tupit ko, ang malason niya pamangkot sa maestra mo niyo. Ano ang una nga ginsinggit sa balintawak? Di masabat ka lang siyang attack! Pero kung si Rizal ganinay, ipasa ulo dayon si mo ang yagin sulat nga may last farewell. Hindi ko na yung makasaulo lawig, nay. Damo pa ik-ik. Hindi na lang nagsiling nga goodbye Philippines, kay. Kahibalo ka, Pilimon. Maalam niya si Rizal. Amo ina nga ang ginasulat ginapasaulo sa mga kabataan. Gusto sang aton mga katigulangan nga magsunod kita sa ihimplo ni Rizal. Ako masunod sa ihimplo ni Rizal? Di kundi matipok ako. Hindi ba sila mo na tintiro siya sa Kastila dito sa Lunita? Oo. Diba si kung tinuhon man ako? Kag sinoy ang matiro sa imo? Kay wala naman subong sa mga Kastila? Kaya nga gintiro man si Aquino. Sino gali nagtiro kay Ninoy Aquino, nay? Ay ambot, Pilimon. Wala sang may nakahibalo kung sino ang nagtiro kay Ninoy Aquino. Ano na? Kadugay na to. Pagyapon makibalo kung sino nagtiro kay Aquino. Kabalugan ni sila kung sino nagtiro kay Rizal. Nga wala pa tumatao si Ninoy Sadto. Hoy, Pilimon! Mag-untat ka na gani, ha? Pulos ka tuntuhan lang ng imo, ya! Hindi na ya. Gusto lang na ya. Nga hasta karon. Ay pagyak, bumabalaan kung sino tiro kay Ninoy Aquino, ha? Ay, ambohot, ha? Gagasunay, hindi lang muna ang ila ginabaysan. Ginabaysan Manila ang gold ni Marcos nga. Pwede kadama. Kang mga kwarta ni Marcos nga. Kuno, diriging kawat sa aton. Nga aton na nayaw, may party man tada. Ay, Pilimon.
Bata ka pa para mag-intra sa mga butang nga ina pilimon. Amo gani nanay, nga tamaran ko magtuon Kay kung mag-alam ko, patyon ang ko Japon. Pero kung hindi ka magtuon dira, karon basi kung mapatay ka manda. Nga, Tring-Tring, ano ang damgo mo? Nagdamgo ako nga may kalayo sa akon hiligdaan. Kada gabi, amoy nang akon nga nadamgo, day Rusing. Daw sa masunog ako, day. Day Rusing, ano ang buhaton ko man? Dito katulog sa banyo. Balaining si Dairusing mo. Ginasuyaan niya ako. Kay nagadamgo ako permis ang kalayo. Ari mo ay kay pahugon ta bala. Lantahon ko lang kung hindi ka maglukso sa bintana. Ari mo ay kay pahugon ta ka. Sunog! Sunog! Dairusing! Nasunog ang aton balay! Sunog! Sunog! Nagakalayo ang balay! Ay! Sunog! Sunog! Di na sunog! Di na sunog! Ay! Sa kusina, day! Ato sa kusina! Oh, hala! Nagbato naman si Dairusing. Dairusing. Ay, wala sunog Joke ko lang to, ya. Ano nga joke? Oh, ang aton kusina, ho? Ha? Oh, hindi! Nasunog ito! Ay! Tabang! Tabang ka mo! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan. Bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Ang Kung ang hampang nga basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyo mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nakita ko si Bitoy nga ginapangtapas ang saging sa duta sang akon ama na si Inday Soli. Kag isa ka adlaw sina, gintawag ako ni Inday Soli. Ginsugo niya ako nga tagon si Bitoy, tungod nakita niya nga ang saging nga nagatubo sa iya duta, mahibo na nga tapson kag ibaligyain sa merkado. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Ari na ko, Day Suli. Ate maayo. Ote, kamusta ng mga saging? Pwede na siguro naton ato matapas kag mabaligya sa merkado. Kay madamo sa nagapangita sang saging didto. Kwanday, may malain ako nga ibalita sa imo. Oh, ano nga balita? May nagtapas ang mga saging mo dito, Day. Ano nga may nagtapas? Wala ko sang ginhambalan nga matapas ang mga saging didto Apang wala na dito ang mga binulig sa saging, Day Suli. Gintapas na. Ang dumdum ko kung ikaw nagsugo sa ibang nga tao, agad tapson ato. Wala ako sang ginsugo nga matapas ang akon saging Bitoy. Hindi bala nga ikaw ang akon ginsuhulan nga magtanaw sa mga saging nga ato. Oo, Day. Pero wala na tong saging mo, Day. Pero ako, Day, wala mo kuya katapas ang saging mo dito, Wala ko tayo matapas, Day. Base kung si Ignacio ang nagtapas, Day Suli. Si Ignacio? Nga tapso niyang akon saging? Kay wala man ako magsugo sina sa iya. Pero base siling ko, Day, siyang nagtapas. Abi mo, Day, nakabati ko nga mahulam sa kunutani isang kwarta si mo. Pero wala mo saging paulam. Gani akig to siya. Kag nagsiling siya nga mabalos to sa simo. Mabalos ko siya kuno sa imo sa pilakadlaw. Gali. Mabalos siya, gali. Kay wala ko siya ginpahulam sang kwarta. Orasan lang niya. Kay hatagan ko gid siya sang leksyon. Kinahanglan giday. Kinahanglan gid nga mahatagan mo sa sang leksyon. Ang gago nga Bitoy. Siya ang nagtapas ang saging. Pagkatapos, gintudlo niya si Ignacio. Tuntugid. Tuntugid. Isugid ko siya kay Ignacio para nga madudla siya. Pero, kung isugid ko siya, base kung ano naman ang buhaton ni Ignacio sa iya? Kag makriminal pa siya? May post na lang gani ako.
Ate ano na, Bitoy? May bayad ka na ba sa utang mo sa akon? Hindi ulat-ulat talang black ko. Ipangita pa ta sa pagi kung saan ta makakwarta, pro. Ay nanuman nga. Hindi ba lang may kwarta, may nang nasisuling at tag-iya sa malapad gaduta, dire? Hindi ang matuod na tapas ko na gani ang mga bunga sa saging niya. Ibaligya ko to. Ibaligya ko mga bungas ni. Ay, amo lang na? Sus, may pagi pa nga makaangkon ka sang dako nga kwarta. Ano nga pagi naman? Hold up pa ba ng babae nga ina? Nagsisuli? Ha? Wala na sa may mahimo sa imo? Gurang naman na. Kagkadako pa sa utang mo sa akon. Kag hindi na kayo makahatag pa sa imo sa sebo nga ginapangayo mo. Ati... Andi. Ari na lang oh. Tingwaong ko na nga makakwarta ko, ha? Tingwaong ko lang. Ay, salamat. Bisan paano, nag-ayong ubo ni Toto. Pero kinanglan nga makabayad ako sang kwarta. Ngagin pahulam sa ako ni Zelda. Bayaran ko gida to. Kay nahuya ako eh. Makadto ako kay Migkanoy. Basi kung pa-extrahon niya ako sa pagtrabaho sa iyat lamnan. Hoy! Ignacio! Dali bla! Si Istoy man ina kay si Poldo. Mga barangay tanod ina sila. Mapalapit ako sa ila. Nga, Istoy? Poldo? Ginsogo kami ni Daisuli nga bakulon ka. Ano? Bakulon ako? Naman, anong sala ko? Ginpanapas mong bunga sa iya saging. Ano? Ano nga saging? Wala ko yan makatapas ang iya saging, ha? Damo kapas ang sugilanon. Ariyo batutang. Bay, hindi! Batutan ninyo ako. Ari man lang ako na. Timan! Gusto na ka ma. Maluhay ka mo sa akon. Wala ko sang sala. Hindi ka man namon pagpatsura. Binlan ka lang namon sa jutay nga kabuhi. Ari pa! Ginbakol sa mga tanod si Ignacio. Tungod gintudo ni Bitoy, nga siya ang nagpanapas ang saging ni Inday Soli. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Ignacio! Ignacio ba, anak ko? Sino ba lang nagkastigo sa imo, man? Kagaangagin sakit ka ginilas ang amusin ni. Pulos ka lang lagob kag bukol, ho? Wala ko sang sala. Wala. Sino siya, ha? Kilala mo ba lang nagkastigo sa imo? Wala ko makakilala sila. Wala man ako makatanda kung diin sila nag-i-star. Ano na lang ini karon man? Ano na lang ini? Sa kahimtangan mo nga ina. Sa ano ka pa sina makatrabaho man? Magkadto ka na kay Choyamin. Magulang ko sang kwarta, bisan pila lang. Ate, sige Maulam ako dito. Hinahanglan nga mabulong ka. Hinahanglan nga mapabulong ka. Kay puno sang lagob ang imo lawas. Ato na, Ma'am Sole. Yung kastigo na namon ni Poldo si Ignacio. Hindi na to siya magliwat nga magpanapas ang imong mga saging. Ga ililihi to sa sang bakulo namon mo?
Ate, maayo kon amo. Para nga madudla siya. Ha! Tunto nga tao. Nagapanapa siya sa akon mga prutas nga wala maglisensya sa akon. Suri, day. Maghalong ka na, day. Kay abi mo, day, nakabati ko blas ang sugilanon. Nga patyon ka kuno niya. Oh, patyon niya ako? Oo, day. Pero hindi ka naman kabalaka. Ari ko. Pangapinan ta kaya. Mabantay ko sa imo niya. Bantayan ko kung anong imob sa imo ni Ignacio. Kag-unahan ko siya. Ay, abaw! Ang animal nga bitoy. Kanami gid magbilog sang ulo ni Inday Soli. Hamak mo nga ginpasibangdan niya si Ignacio nga amo ang nagpangawat sang saging ni Inday Soli. Samtang siya ang nagpangawat. Kag sila ni Puldo ang nagbakol sa kay Ignacio. Pero kung manugid ako, mapati ayan si Inday Soli. Kag hindi nadlo ko ya kay Bitoy. Adik ayhan ina. Ay, Abner! Ay, inablos ko nga gwapo! Ari ka man! Nakalagpat ka man sa pagbakasyon. Nagbakasyon ako dere. Kiti bakasyon subong chay. Pero, sila ni Manang Tonya, pulis ka na kuno? Oo. Pero nagbakasyon ako dere sa inyo. Kay napilasan ako. Sang makainkwentro kami sa mga adik. Uy, amo gali? Oo, Chay Silda. May idea kay Malinong. Wala mga adik. Ano nga wala man? Maayo lang gali magpanago ang mga adik. Kuna mo, damo man diri user sang siya bo? Ay, oo eh. Madamo eh. O galing, makahibalo lang sila magtago sang ilang nga bisyo. Maayo ko na mo. At least, hindi magamo diri. Silda, mayong adlaw. Uy, ikaw gali, Esther? Ari ka man. Ay, mangayo kung tani ako sang inughampol sa mga bukol ni Ignacio. Kadamo abi sang iya nga bukol mo. Kaging bakol siya ni Puldo kag ni Istoy. Ati, kuha lang to sa likod sa balay ah. Damo da oregano. Ay, salamat gid ha. Ay, Silda, wala ka na bala nagaubra ka Inday Soli? Nagaubra man eh. Pero karon pa ako mabalik dito. Kuan abi nagapauli man ako kun hapon. Kag mabalik naman ako kun aga. Ay, nga aman Esther. Ay, Silda, naluoy gid bala ako kay Ignacio mo. Nahadlok siya nga maglakat. Kay base bala kung sakito naman siya ni Istoy kag ni Puldo. Kinsugo sila daan ni Inday Soli mo nga sakiton siya. Kay siya ang ginpasibangdan nga nagtapas kuno sang saging. Oo man? Ay, Silda, buligi man kami ay. Silinga man si Inday Soli nga wala makapanapas ang saging si Ignacio ah. Wala gidya. Wala na siya nagapangawat sang tanom sang iban. Nasaipan lang gid saya. Pero hindi gina siya magpangawat. Ano na lang kung hindi siya makalakat? Sa ano kami karon makakaon sa obra sinaman? Sobra naman na iya. Sobra na gid yung pag-ihig-ihig sa amon. Pabay ilang Esther. Kay hambalon ko si Inday Suli nga base ko nagsala lang siya sa pagpasibangod sa kay Ignacio. Salamat gid Silda ha. Sige makuha na ako sang oregano. Sige. Ay, kung may mahimo lang ako, naluoy gid ako sa ila.
Nakahibalo ako nga nagsala sila sa pagpasibangod sa kay Ignacio. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyam na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini. Ang nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dughang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Wala gid sang kalinungan ang amon pag-asawahay ni Dan. Bangod bisan may anak na kami, irresponsable man siya gihapon. Kag bisan ang akon amay, nagpangita na sang paagi nga makaobra siya. Apang wala gid sang maayo nga resulta. Tubtub nga nakahimo siya sang katuntuhan sa ila parente, kag ginhandom siya sang bana sini nga patsyon ini. Apang nagpangabay ako nga patawaron na lang ang bana ko, kag nagpasugot man ini sa pagpadayon ko pagid. Maayo. Kay wala siya ginpatay sang bana sang babae nga iya gintinuntuhan. Pero kung ako, ginpabayaan ko lang to siya. Pero ara, nagbalik naman siya simo. Tay, paanong akon mga anak? Nabuhay mo ang imo mga anak nga wala siya sang bulig. Kami sang imo ilo ang nagsagod sa inyo. Sugod sang kaslon kamo. Nabuhi kamo nga wala sang amay ang imo mga anak, Gloria. Gani hindi na siya magpakita sa ako na. Kay ako iya ang mapatay sa iya. Ote, hindi ka pa magpauli, Dan? Nagpangako na sila nga hindi kanila pagsakiton. Basta hindi ka na lang kuno magliwat. Diri lang anay ako Diri bisan paano makatrabaho ako. Kaga makapadala ako sang sustento sa inyo. Kinahanglan ka dito sang aton mga anak, Dan. Maano ako dito man? Diri lang ko Mapauli lang ko dito kung ano gid man. Magbago ka na bala, Dan? Dalag ko ng mga anak naton, ho? Oo, pauli na to. Kung hindi nakigang imo amay sa akon, mapauli na ko. Bana ko ikaw, Dan. Kag ikaw ang pasulabihon ko sang sakay tatay. Mabudlay na naya. Malikaw lang ko nga daan sa iya. Magpauli ka na lang bala sa aton, Dan. Mahalin ako sa amon mga ginikanan. Mangita kita sang balay nga kita lang nagaistar. Nakahibalo ako nga mapasugot sinang mga ginikanan ko. Diri lang gani anay ako. Malikaw lang ko anay si imo amay. Budlay na nga mapatay niya ako. Bilib ako sa imo, Gloria ba? Tahumok sang ilong mo. Anong buot mo silingon? Bisan ano na lang ang ihambal sa imo ni Dan. Nagapati ka? Nahimo mo pa nga mangayos ng pasaylo sa bana sang babae nga ato? Ginapakita ko lang nga palangga ko si Dan. Kag kung makita niya nga wala nagabagong pagpalangga ko sa iya, basi ko magpakabuot na siya kag magbalik sa amon. Gloria, hindi na siya magbalik sa imo. Ginahimo ka lang niya nga hampanganan. Nakahibalo siya nga daw sa mapatay ka sa iya mo. Gani bisan anong iya buhaton sa imo, wala ka nagapamatok. Nagasunod ka lang sa iya. Kung sa aton pa, daw sa karbaw ka, nga kung bisan diin ka guyoron, nagasunod ka. May higot ka sa ilong mo. Nakasiling ka lang sina. Kay wala mo maagyan ang pagpalangga
sa isa ka lalaki nga pareho sa pagpalangga ko kay Dan. Puriya buyag. Pero kung amoy nang buhaton sa akon sang akon bana, prituhon ko siya sa iya kaugalingon nga mantika. Nahambal mo lang ina ah. Basta siguraduhon ko gidya nga makasarang ako magprito sa iya sang bilog. Tungod indi sa tanan nga oras, nagabugtaw siya. Kinahanglan nga makatulog siya. Kag dira sina, basyahan ko siya sa mantika nga nagabukal. Te, kita mo na. Napatay ang anak ninyong abnormal, pero wala gid siya makapauli dire. Wala gid siya sa pag-ulikid sa inyo. Pabayin na lang si Danay ah. Sobra nang ginahimo niya ngayon sa imo. Ano kay wala ka nagapamati sa akon mo? Tanawa, kundi nagapasan ka subong sang cross. Nay, maluoy ka man ay. Hindi na pagdugangi nga akong pag-antos, nay. Ginaako ko, nay. Nagsala ako sa pagpili sang lalaki nga makaupod sa kabuhi ko. Nagsala gid ako, nay. Kag daw kagton ko nga akong siko sa paginulsol, nay. Daw kagton ko, nay. Bisan nga daw nagapasan ako sang kalibutan sa mga pasakit nga ginahatag sa ako ni Dan kag sa akon mga anak. Padayon ko nga ginapakigbato ang amon relasyon sa handom nga magbag-o pa si Dan sa pagpadayon ko pagid. May isugid ako sa imo, Gloria. Oh? Ano ina? Ang bana mo, may bag-o naman nga asawa. Nagpangako siya sa akon nga mabalik siya sa amon. Ginapatahaw lang niya ang kaakig ni tatay sa iya. Hindi ka na maghulat kay Dan. May asawa naman siya gani. May anak na sila. Ano? Oo. May asawa na siya nga iban. Ay, Gloria, katig-agid yung galis ang ulo mo, no? Nagapati ka gihapon sa iya? Kung hindi ka magpati, ambot sa imo. Amo gali? Amo gali inang rason? Kung nga wala na siya nagapauli, dire? Nagapuyo na gani sila subong, May mga anak na gani sila. Amo kuno atong iya naluyagan. Kaya mo inang iya nga nobya, halin pa sang una. Hindi. Hindi ako magpati. Hambalon ko siya. Hambalon ko siya. Tawgan ko siya. Hello? Dan? Ano ini? Glor? O ano? Nakatawag ka man? Matuod ba lang nga may babae kang nga ginapuyo, dira, Dan? Ano? Sabta lang ako, Dan. Matuod ba la, Dan? Sugiri ako. Matuod din na. Wala na ako sang luyag sa imo. Dan? Maluoy ka man, ay. Magbalik ka na sa akon, Dan. Ginahangop ko lang ikaw. Magod nga nagapati ako. Nga mabalik ka sa akon, Dan. Dan, pauli na, ay. Maluoy ka man. Ano ka, bungol? Hindi na ako sa imo. Mga buhi ako liwat upod sa bago kong asawa. Kani bahala ka na sa kabuhi mo.
Dan? Dan? Ay, hindi. Gintakop na niya ang telepono. Dan! Ang telepono. Sabton ko. Ay, hello? Glor, ako ni. Oy, Dan? Ikaw gali? Abi ko anay kung patay ka na. 4 na katuig ang nakaligad. Sugod sang nanawag ako sa imo. Madamo ako sang ginabatyag sa lawas. May mo bala nga magbalik kay kita. Buguso naton liwat ang aton pamilya. Patawara ako sang naimo ko sa imo. Ano sa imo, Glor? Hindi! Hindi na ako magbalik sa imo, Dan. Mabalik ka, kay madamo ka na sang balatian. Amo bala? Padayo na ang pag-upod ninyo sang babae nga ginbulos mo sa akon. Pabayi ako sa luyos sang akon anak, kag sang apo naton. Bahala ka na sa kabuhi mo. Bye! Kasakit ang ginhimo mo sa akon, Dan. Wala sang tupong sa kasakit. Apang nagapati gihapon ako sa imo. Tungod kay palangga ko ikaw. Apang bangod na lang sa akon mga anak. Tunan ko nga pabakuro ng akon palatyagon. Hello? Gloria. Dan? Wala akong maghuna-huna. Nga makabati pa ako sang tingog mo. Mapauli na ako, dira. Mapauli ka na? Nga aman. Ginbayahan ako sa akong asawa. Yan mapauli na ako, dira. Pag-isa pa, kinahanglan nga may matipan sa akon. Nagalain perming pamatyag ko. Nga ahaw, anong balatian mo? Sa baga. Amo gali? Kaginbayaan ka sang asawa mo? Nag-upod siya sa lain nga lalaki. Ganit dapat nga malipay kasi ni Gloria. Kay makaupod na kita liwat. Bilugo nato ng atong pamilya. Salamat! Kay nakadumdum kasi na. Apang hindi na ako magbaton sa imo, Dan. Ano? Hindi ka na magbaton sa akon. Hindi ba lang mo nang gusto mo? Nga magbalik kay kita? Sang una, oo. Apang subong, hindi na. Nahuya na ako sa akon mga anak. Nahuya na ako sa akon mga ginikanan. Nahuya ako sa akon kaugalingon. Halos ibunggo kong akon kaugalingon kung nga ang nagpakagaga ako sa imo. Wala ka sang pulos. Wala ka sang tupong sa kalain. Kag hindi na ako pagtublaga pa. Kag hindi ka na magpanawag sa akon. Kay ipautod kong telepono nga ini. Adyos, Dan?
Ginpaislan ko ang numero sang amon telepono. Agod nga hindi na makakontak si Dan sa akon kag makasinabad. Kaginbuhos ko na lang ang akon panahon sa akon anak kag sa akon apo. Kag wala na ako sang balita pa kay Dan. Kag subong, malinong na kami nga nagapuyo sa akon mga anak kag apo, sa luyo sang akon mga ginikanan. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Gloria. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri. Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos sa nakaligas sa takdang alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo sa Radyo Bacolod Negros Occidental. Bilog nga Western Visayas, bilog nga kalibutan. Nakapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sang Sabado, Agosto 27, tuig 2022. Sa kakaroon lito na kita sa ato sa ring mga headlines sa numero sang patay sa pagbunggo sa truck sa tricycle sa barangay Bata kagabi. Nagsaka na sa 3 matapos magtaliwan ang mag-amay. Calatrava Municipal Police Station nagkumpirmar nga miyembro sang NPA ang nagpatay kay punong barangay Benjamin Havok sa barangay Lalong kahapon sang kaagahon. Indigent nga may estudyante nga ginikanan nagpagpasalamat kadungan sang pagbaton sang education assistance nga ginatag sang DSWD. Victorious Milling Company magabaligya sang refined sugar sa bilingas 10 pesos kada kilo bilang sabat sa panawagan ni President Bongbong Marcos. DepEd Region 6 sa Mindanao nga may kulang nga classroom sa bilog nga Western Visayas. Anom ka entry centers sa enhanced swerte sa palengke promo. Tuman ang kalipay sa pagdaog sa market draw kaina sang aga. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye. Upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagsaka na sa 3 ang numero sang patay matapos nga nabungguan sang truck ang isa ka tricycle sa St. Comprehensial Road sa barangay Bata, Bacolod City kagabi. Una na nga ginpahig sang driver sang truck nga si RV De Pedro nga hinali lang rag U-turn ang tricycle gani nalabot ini kag nalapakan ang sidecar. Dead on the spot ang nagasakay sa sidecar nga si Reynold Porras. Samtang pilaso naman ang mag-amay nga sanay Marciano Mahilom kag 17 anyos nga si Luisa. Suno kay Police Staff Sergeant Richard Di Maala, ang traffic investigator sa Bacolod Police Station number 3 nga si Marciano Mahilom ang bayaw ni Porras ang ginala sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Apang ini ang ginbawian sang kabuhi alas 9 kagabi. Ang bata naman nga si Luisa Mahilom ang napatay man samtang ginabulong sa Riverside Medical Center alas 8 kay nasang aga. Suno kay Di Maala, pila sa ulo ang kalabanan nga ginagom sang 3 matapos nga nagpilit sa tricycle. Ang tricycle ang nagikan sa barangay Villamonte, Bacolod City kang magkapauli na kuntani sa Hacienda Paita, barangay Matabang, Talisay City sang natabo ang aksidente. Samtang ang truck nga ginadala ni De Pedro, 48 anyos ang naka-unload na sang karga sang tubo ang nagikan sa North kag papauli na sa syudad
sang Bago. Kagabi, kundi una tapatay sa death on Senta mo to si Rinaldo Porras. Ang iyang bayaw nga si Marciano Mahilom. Dalan sa ospital pero deklaraan sa mga lasnibis ang gabi nga napatay man. Sa ulo kunong igo. Why sila nagpilit sila tanan sa kwan sa tricycle. Ang bata kagina si Luisa Mahilom, amon siya na-admit sa Riverside, kagina lang sa deklara nga patay alas 8 sa ngaga. Ang kabahin sa pagpahig ni Police Staff Sergeant Richard Di Maala ang investigador sa Bacolod Police Station number 3. Nagagwa sa investigasyon sa Calatrava Municipal Police Station nga mga miyembro sa NPA ang nagpatay kay punong barangay Benjamin Havoc sang barangay Lalong kahapon sang kaagahon. So kay Police Major Lumiain Lidawan, hepe sang Calatrava Municipal Police Station, natumod nila nga NPA ang mga suspetsado santo sa description nga ginhatag sa mga saksi kag positibo man nila nga gin-identify sang ginpakita sa mga ini ang litrato sang mga sospek. So kay Lidawan, North Negros Front sang NPA ang nagpatay sa barangay official. So sa mga nakasaksi, 7 ang napatay o kun 7 ang nagpatay kay Havoc. Alas 4:30 pa lang sang kaagahon sang nagtaghol ang ido ng Havoc, gani nagbangon ini kag nagpangihi. Pagbalik sang barangay official sa sulod sang balay, ginsundan ini sang mga suspetsado kag gintiro. Nakalumpat pa ang biktima sa bintana apang ginsundan sa mga suspetsado kag didto na ginpatay. Ginkuha sa mga suspetsado ang 20,000 pesos nga cash nga ara sa wallet sang biktima antes sila nagbiya sa lugar. Kaupod ni Havoc sa balayang iya nga misis ang isa ka anak kag nagpakilala pa sa ila nga ang mga suspetsado nga sila ang miyembro sang NPA. Na-recover sa crime scene ang siyam ka empty shells sang 5.56 rifle kag M16 rifle. So kay Lidawan, mahimo nga naakig ang mga rebelde bangod isa ang barangay Lalong sa mga benepisyaryo sa Barangay Development Program. Sa investigation po natin, ang lumalabas po is mga members po ng CPP-NPA na nag-ooperate po dito sa Northern Negros Front po. Na-identify po nila itong mga members po ng CPP-NPA po na nag-ooperate po dito sa area. So, based sa recovered evidence natin, 9 empty shells ng 5.56 rifle, then 1 M16. Yun po yung recovery natin sa area po. Si Police Major Lumiain Lidawan ng hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Tuman ang kalipay sang indigents nga mga estudyante ka Amerikanan karungan sa pagbaton sang educational assistance sa ginhatag sang Department of Social Welfare Development o kundi SWD kaina. Para sa Bacolod, ang payout ang gipagyan sa 3rd floor sang SM City Bacolod kung sa din mismo ang mga personnel sang DSWD Region 6 ang nag-verify kung ang individual ang gara sa listahan sa mga benepisyaryo kag ini walk-in kag kung kompleto ang dala sini nga dokumento. Nagbulig man ang mga personnel sa Bacolod Police Station number 1 kag Public Order and Safety Office sa pagbantay sa seguridad. Suno kay Angeline Hamandres ang Barangay 16, Bacolod City, second year college sa UNOR nga nagakuha sa bisad Major in English. Ang presto ini sa online 4 na kadlaw ang nakaligad kag mahapos man lang ang registration. Kagabi na baton sa diyang mensahe gikan sa DSWD nga siya ang magkakadto sa payout site agud nga mag-claim sa cash aid. Sunod ay ang 4,000 pesos sa iya na baton ibakal niya sa mga kinahanglanon sa universidad bangod wala pa ini na kompleto. Bangod ako ang tuition sunod sa iya, mabuin-buinan ang balaran sa Iloy kasunod sang ayuda. Bangod 3 sila nga nag-eskwela kag napatay ang iamay sang bulan sang Hunyo. Okay man kay medyo maluwag-luwag ang ako na galastusan. Ako pa nga ng tuition. So medyo makabulig-bulig mo sa akong family bala ang wala na ako mong bala. Ang napatay akong papa sang sang June lang. Sino kay mama mo? Nang sa subong do medyo ka business sang do gamay lang. Si Angeline Hamandres sa Barangay 16, Bacolod City. Tuma naman ang kalipay ni Andy Marco Mano sa Barangay Takulong o kon Barangay Takuling, Bacolod City karungan sang pagbaton sa 4,000 pesos nga educational assistance. Sunod sa first year college student sang BMI Global College ang kwartang ibakal niya sa kinahanglanon sa pag-eskwela. Bagod wala pa ini na kompleto. Nagpasalamat man ini sa gobyerno sa bulig nga nabaton. Bulig ko din sa akong pag-eskwela, sa pabakal sa mga kinangnon sa mga school, first year college. Thank you dagane sa aton nga DSWD kay silang nag-process para makuha sa among mga kas-assistant kay Secretary Erwin Tolpo. Thank you good. Dako gid ni nabulig sa amon mga estudyante.
Si Andy Marco Mano sa Barangay Takuling, Bacolod City. Sunod naman sa Iloy nga si Edna Buerong, 2,000 pesos sa inabaton para sa duwa niya kabata nga grade 9 ka grade 6. Sunod din wala sila sang inugbaka sang notebooks kag sapatos sa iya kabataan gani nag-apply ini agud nga makuha sang o kon makakuha sang ayuda. Nagpasalamat naman ini sa DSWD sa bulig nga ginhatag sa mga pikado. Sobrang happy. Thank you sa DSWD kay maskin paano makabulig sa kinanglan sang amon bata. Iba ka sapatos. Karon pagpuli ko sukton kunin sang bata ko ang grade 9 ka grade 6. Si Edna Buerong ang nakabaton sa Educational Assistance gikan sa DSWD. Bilang pagsabat sa panawagan ni President Bongbong Marcos nga panabuan ang presyo sang refined sugar, nagupod naman ang Victoria's Milling Company sa dalagko nga supermarket sa pagbaligya sang refined sugar sa bili nga 70 pesos kada kilo. So kay Attorney Eva Rodriguez, Compliance and Information Officer sang Victoria's Milling Company, nagpagwa sila sang announcement kahapon nga magabaligya ang VMC sang refined sugar sa 70 pesos kada kilo. So diri, ang kalamay ang ginabaligya sang VMC ang para lamang sa household gani mayara sila sang sistema nga ginagamit agud nga masiguro nga isa lang ka kilo ang sang kalamay ang mabakal sang isa ka panimalay kada semana kag hindi magbalik-balik ang isa lang ka konsumidor. Ang 70 pesos per kilo nga refined sugar ang sarang mabakal sa outlet sang VMC sa Dalan Lacson kag duha ka outlet sang Triumph Home Depot. May kiosko man ang VMC sa syudad sang mismo sang Victorias. May ginaistorya man ang iban nga outlets agud nga makabaligya sang 70 pesos nga refined sugar abang wala pa ini na finalize. So na kay Rodriguez, 250,000 kilos ang initial nga kadamuon sa refined sugar ang naripak na sang VMC kag ini ang natalana nga dugangan agud mas madamo ang makabakat. Si Victoria's Milling Company magabaligya sa refined sugar at only 70 pesos per kilogram. Nagresponder si Victoria's Milling Company positively sa pangabay sang aton nga presidente BBM sang naghiwat siya sang meeting sa mga sugar industry leaders ang mga gabulig ang Victoria's Milling Company ginmention niya kung pwede makabulig sa pa-establish sang presyo sang kalamay. Si Attorney Eva Rodriguez ang Compliance and Information Officer sang Victoria's Milling Company. Aminado ang spokesman sa Department of Education Regional Office 6 nga mayroon sang kakulangan sa classroom sa Wasa Visaya. Suno kay Hernanis Colliar, antes pa man nagbukas sang klase gitsekyer na sa Regional Engineers sang Department Regional Office 6 sa mga classrooms kung sa di nakita gamay yara sa kapin sa 16,474 ka mga classrooms nga kulang sa mga eskulahan sa bilog nga Region 6. Suno kay Colliar mayroon sang 1,052 ka mga classrooms sa Rion nga natala gubon bangod nang kita sa mga engineers nga hindi na inihilway nga gamiton. Samtang mayroon man sang kapin sa 13,941 ka mga classrooms nga nagakinahanglan sa minor repairs kag 13,464 ka mga classrooms ang nagakinahanglan sa major repairs. Sa kay eskolyar ang tanan nga kakulangan, kalayuhon kag pag-ilis sa mga classrooms sa West Visayas ang parayon nga gina-coordinate sa Central Office ang DepEd agud nga ma-coordinate man sa Department of Budget and Management kon DBM agud nga mapainan sang budget. Bati kung tanawon sini naton diri abong bupon sa Bugos sini nga Western Visayas, mayara kita no sang 1,873,375 ka mga enrollees based sa aton sini nga quick count as of August 23. Dugangan naton nila siya bumupon sa aton sini nga mga early registrants nga 360,571. So ang total naton nga learners din no based sa data sang central office naton is 2,233,946. So ina siya is 106.17% kung ikumpara naton sa previous sini nga school year. Si DepEd Region 6 spokesperson Hernani Escollar Jr. Samtang aminado ang presidente sang Alliance of Concerned Teachers Negros Occidental nga hindi lang Department of Education ang dapat magsulbar sang problema sa kakulang sang classrooms kundi ang iban man nga ahensya sang gobyerno. So kay Gualberto Dahaw, naglala na gid ang shortage sang classrooms subong nga nagbalik ang face-to-face classes bangod mas nagdamo ang enrollees makaligad ang duha ka school year nga wala sang klase sa sulod sang classrooms. So diri 82.3 billion pesos ang pain sang DepEd para sa construction sang classrooms subong nga tuig apang 5.9 billion pesos lang ang gid-approve sang DBM para sa tuig 2023. Suno kay Dahaw mas dako ang pondo nga ginpain sang iban nga pungsod para sa edukasyon kun sa diin nagalapaw ini sa
sang gross domestic product. Apang subong nga tuig ang pondo para sa edukasyon ang katumbas lamang sang 3% sang GDP. Sang tuig 2021, masobra 11,000 ka classrooms ang target nga iga-repair sang DepEd, apang masobra lang sa 2,000 ang na-repair. Ini ang nahimo nga ginbasihan sang DBM sa pagbuhin sa pondo, bangod 24% lang sang target ang nalabot. Isa man sa problema nga nakita sang act, amo ang hindi maayo ang kalidad sa school buildings, kung sa din mayara sang crack sa mga ginapatindog sa Department of Public Works and Highways, nga ang iban wala pa ni turnover sa DepEd. So diri kun hindi masulbar ang nagkalilain nga ahensya sa gobyerno, ang mga estudyante ang naapektado bangod hindi di kalidad ang edukasyon nga ila makuha. Hindi ni simple ang problema sa classroom shortages ta. Dapat instoryahan ini sang aton DepEd sa central office kag sa DPWH kag ang iban pag agency ini kung paano bululigan nila ini solbar ini, hindi sila magkanya-kanya kay karon kun salbaron lang yan sang DBM ang ila kaugalingon nga budgeting, hindi nila pag pamatian nga sang DepEd nga need nga shortage, may problema man. Si ACT Negros Occidental President Gualberto Dahaw. Samtang nagdangat sa 66 kami eskulahan sa West Visayas ang napayag nga temporaryo kag permanente nga bagasira subong nga school year, suno sa spokesperson sa Department of Education Regional Office 6. Sa tabi sa Boborado, Bacolod ka Hernani Escolar Jr. ang nasambit nga pribado nga maeskulahan ang nagsanto sa listahan sa Division Offices o sa Division Offices sa Department of Education sa West Visayas, kung sa din 59 diri ang napebalo nga temporaryo nga magasira o magabukas man sa masunod nga school year. Samtang 17 naman ang nagdeklarar nga permanente na nga magasirado. Suno kay school year ang manasambit nga pribado nga maeskulahan nga nagpahayag nga temporaryo kag permanente na nga magasirado, bangod hindi na ang mga ini makasarang financially nga mag-operate kag nakita man sang maini nga ang financial stability ang hindi makasarang sa pag-operate sa masunod nga school year. Nagdubo man ang enrollee sa private schools bangod mera sa mga estudyante nga nagsaylo sa public schools. Suno kay school year ang income sa mga private schools ang nagdepende sa number of enrollees. Sa syudad sa Bacolod, mera sang 2 ka private schools ang temporaryo nga magasira, samtang 4 naman ang permanente nga magasirado. Mahimo man ang mga ini nga magabukas siwat kinahanglan lamang sa maini nga magsulat sa Division Office ang DepEd nga magabukas sila liwat ukon magbalik sa operasyon. Private ni siya, no? Kaya way kita problema sa atong nga public schools, kaya government funded din na siya. But this time, no, ining mga schools naton, ining 76 schools naton, nga private schools to that extent, no, ang nag-signify is because nga hindi na sila financially capable nga mag-operate. Nakita nila, no, nga ang ila sining financial stability ang hindi na fluid for the next this school year, and also nagnubo, no, ang ila sining enrollment bombo funds. So you know naman nga once na private school ka, ang imo sining ang means of income mo gid isang mga number of enrollees sa imo sining private school. Si DepEd Region 6 spokesperson Hernani Escolar Jr. Samtang aminado ang nagabantay sa ukay-ukay store sa Banwa sang Murcia nga magasaka ang presyo sang second-hand garments nga ila ginabaligya akon madayon ang ginaduso nga himuon na lang nga legal ang importasyon sang used clothes agud matap na ang pagdagsa sang ukay-ukay store sa bilog nga pungsod. Ini ang kasunod sang suhestyon ni Senator Rafi Tulfo kadungan sang pagdamo sang ukay-ukay stores bisan ilegal ang importasyon sang second-hand garments. So kay Tulfo, mas maayo nga i-regulate ini sang gobyerno agud nga mayara pa sang income nagikan sa buwis. Sa interview sa Bombo Radio kay Adonis Montejo, magasaka agid ang presyo sang ukay-ukay sa tion nga butangan sang buwis, bangod diri man lang makabawi ang importer sa ilang kapital antes naman makalabot sa mga retailers. Sa karon, malaka ang baklanay sang ukay-ukay bangod off-season kag wala sang kwarta ang mga tao bangod nagbukas na ang klase. So diri makabawi naman ang ilang income sa ber months. Sugod sang Hunyo, kay Montejo, hindi na makalabot 2,000 pesos ang ilang income sulod sa isa ka adlaw kag nagaayo pa ang mga nagabakal. Kung magadahog ang baklanay suno sa iya, 5,000 pesos ang ilang daily income. So diri panapton sa mga babayi ang pinakamabakal. Siyempre ang ginakuhaan sila ang dagko ginanguna nila kuhaan tax mo mamahal na ila stock ya mamahal man malaot man sa sa presyo mo na. Ang dagko gina mo bayara sa Manila ba yung dagko gid nga mga sina una na kuan stock ang mga gagmay nga kakwa siyempre mahal man na ila may tax na sila ila bligya sa ila binandol be kamay nga mga mo na yung gagmay lang
Siyempre, bawi man is kapital ay masaka gina. O masaka gina. Si Adonis Montejo ang nagabantay sa Ukay-Ukay Store sa Murcia. Sa katapusan nga balita, nagdala naman ang team sang Bombo Radio kag Star FM sang kalingawan sa Murcia Public Market kalungan sang pagpanghatag sang papremyo sa mapisan nga mga entries under sa enhanced swerte sa palengke promo nga tuman nga ginkalipay sa matag pasakop. Ang anom ka winners ang nakamaton sa tag 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga baro sa grocery goods sa Musanday. Cheryl May Villapa sang Murcia, Leia Rose Padiral sang Senda Josefa Murcia, Leonito Ramila sang Barangay Kansilian, Murcia Negros Occidental, si Elena Francisco sang Barangay Buena Vista, Murcia, Mark Rabin Rojas sang Hacienda Abu-Abu sa bahin sang Murcia, kag Lolita Dacalos sa Barangay Takuling, Bacolod City. Suno kay Lolita Dacalos tuman ini kamalipan bangod nagabutan ang iyang entry makaligad ang 4 kasiban nga pagulog. Sunod din nagkanto siya sa tato ka merkado nga ginapatigayonan sang nauna nga market draw apang subong la ini nagdaog kag ginswerte. Suno sa 75 anyos nga entry under magaupod ini sa market draw bangod mapagsik pa man ang iyang lawas. Sunod din nakambiyan gid ang iyang kapisan nga magpadulong sa mga venue sa market draw kag magahulog man ini sang dugang nga entries para sa studio draw. Hindi lang ko present sa una-una ninyo sa Libertad, kato ko sa Oriental. Pag sika ninyo sa Bago, dito ako. Tapos pag third, dito naman sa Central Market. Subong naman, 4 ka draw. Diregi ko nagkadto kay tungod nga may hulog man ako nga mga entry. Kaloy sa Diyos, nagabutan man. Ang kabay sa pagpahag ni Lolita Dacalos ang winner sa market draw sang enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligad sa takna, ngalas sa 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, petsa 27 sa bulan sa Agosto 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mga kontatag para matisang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tiguro pagbukas sang klase. Makita sa mga mata sang kabataan, kalipay nga ilan na batyagan, sa liwat nga pagsulod sa mga bulutuan, matapos ang masubra 2 ka tuig nga yara lang sila sa puluyan. Ini ang manotisyahan sang ang klase ang ginbuksan, face to face na ang mga kabataan, manunudlo ilan na personal nga makitaan. Sila ang nagasuksok sang uniforme, bisan pa nga hindi mandatory ini. Kabataan ang nalipay sa mga classmates nga sila magakitaay. Madamo naman sini ang ila matunan, kay aktual nga sila ang may ginatamdan, may manunudlo nga sa ila magapahangop sa mga leksyon nga kung kisa may kabudlayan kung hindi ka makatutok. Kabay pa nga magtayuyo na ang tanan, tubtob nga mangin 100% ang pagpatuman, tanan magakadto sang dululungan sa ila tagsa ka mga bulutuan. Ang ini ang panguna-una ang pananawan ng impadala ni Anselmo Cortez sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
pa ang ginahulat nyo. Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a Magandang gabi Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ni Kadalawamputpito sa buwan ng Agosto 2022 sa ulo ng ating mga balita. Iba pang kumpanya ng langis sumunod na rin sa kanilang abiso para sa big time oil price high. Ang safety certificate naman ng RoRo na naaksidente sinuspende ng Marina. Ilang kilalang personalidad pinagbawalan na bumisita kay Senator Leila de Lima sa kanyang kaarawan. Pinaghahanap na dalawang pasahero sa nasulog na barko sa Batangas na tukoy na wala rin daw nangyaring oil spill mula sa RoRo vessel. At assessment ng DSWD sa ikalawang Sabado ng payout cash assistance sa mga mahihirap na estudyante. Alamin natin kung anong nangyari ngayong araw. At sa ating international news, ang Russia nagsusunog ng napakaraming natural gas. Sa balitang palakasan, 73 taong gulang na boxing legend na si George Foreman, todo tanggi sa aligasyong ng rape noon. Extortion daw ang habol ng dalawang babae. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. May mga huwabol pa na kumpanya ng langis sa pag-anunsyo ng kanilang ipapatupad na oil price hike. Yan ho ay epektibo sa darating na araw ng Martes.
Una nga rito ay Huwebes pa lamang may mga pasabi na hinggil sa magiging pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at mas malaki ito kumpara sa nakalipas na mga araw. At sa abiso nga ng mga kumpanya ay naitala ang diesel ay posible raw pumalo sa 5 pesos 90 centavos hanggang 6 pesos and 20 centavos per liter ang kanilang itataas. Habang sa presyo ng gasolina ay 1.20 hanggang 1.60 kada litro ang inaasahang itataas. Sa kerosene naman mga kabombo, 5 piso at 80 sentimo hanggang 6 na piso at 10 sentimo kada litro ang ipapatupad na oil price hike. Iba pang mga kumpanya inaasahan din ho na maglalabas pa ng abiso. Magkakaiba naman ang oras ng inaasahang implementasyon nito sapagkat ang iba ay alas 12 impunto pa lamang ng hating gabi ay magpapatupad na ng kanilang price hike habang ang ilan naman ay iiral ang price adjustment alas 6 ng umaga. Idiniklara na ng Philippine Coast Guard na naitala na ang lahat ng mga pasahero at tripulante na sakay ng roll-on, roll-off na pampasaherong barko na nasunog sa isang anchorage area sa Batangas. As of 12:40 p.m., sinabi ng Philippine Coast Guard na lahat ng 85 individuals na sakay ng MV Asia Philippines, 47 pasahero at 38 tripulante ay ligtas na na-rescue. Napagalamang hindi umabot ng alas 3 ng hapon ng dalawang individual na nauna nang isinailalim sa search and rescue operations. Ilang oras bago ito masunog habang nakadaong sa Port of Batangas. Sinabi ni Commodore Armand Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, na ang focus ngayon ay lilipat na sa investigasyon sa sanhi ng sunog. Samantala, sinuspinde naman ng Maritime Industry Authority ang passenger Ship Safety Certificate ng MV Asia Philippines. Sa isang liham na may petsang August 26, sinabi ni Emmanuel Carpio, Regional Director ng Marina sa Calabarzon Region 4A, na sinuspende ang PSSC ng MV Asia Philippines matapos nga ito masangkot sa isang maritime incident na nagdulot ng mga casualty. Oras natin sa buong kapuluan, 3 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Mga kabombo, babalikan pa natin yung tungkol dyan sa passenger vessel na nagkaroon nga ho ng problema at may mga development pa ho na nakalap ang Bombo Radio Philippines maya-maya lamang. Samantala, bigyang daan muna natin ang isang mahalagang panayam sapagkat nitong nakalipas na mga araw, sunod-sunod ho yung napapaulat. Siguro, maging sa mga lalawigan, may mga reported na mga nawawalang individual. Pero yung iba, lumalabas na, lumang data. Yung iba naman ho ay sinasabing gawa-gawa lamang. Hindi talaga totally nangyari yung pagdukot. Makumusta ho natin sa Commission on Human Rights kung ano naman yung kanilang monitoring hinggil ho dito sa mga kasong kalintulad ho nito. Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon ang pinuno ng Strategic Communications Division ng Commission on Human Rights, Ginoong Mark Shapno. Magandang gabi po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito together with me. Si Bombo Jane Buna. We're live over Bombo Radio Philippines. Welcome to the program, Sir Mark. Magandang hapon po, Bombo Dennis at Bombo Jane at sa lahat po ng tagapakinig ngayong hapon. Unang-una, Sir Mark, ilan na po ang na-monitor ng Commission on Human Rights na talagang nawawalang individual, lalo na yung mga nagsumbong po sa inyong tanggapan sa iba't ibang opisina po ng Commission on Human Rights? Kasalukuyan, Sir Dennis, ang hawak natin yung active monitoring talaga ay 6. Pero bukod pa dyan, meron din tayo pang mga nakikita o yung mga tinitignan mula sa balita at kino-confirm ng iba't ibang regional offices natin. Sa ngayon, yung mga areas na tinututukan natin ay yung 2 kaso na nasa Bulacan, isa sa Laguna, yung isa sa Palawan, at isa nga ito din sa Caloocan. Pero tulad nga ng nabanggit, may pagtaas din kasi ng report mula sa social media. And so ito yung mga kinakalap din natin na motu proprio investigation para tignan at i-verify kung meron ba talagang paglabag ng karapatang pantaong nagaganap. Okay. May mga pahayag po ang Philippine National Police na yung ibang reported na missing, lalo na ho yung lumalabas sa iba't ibang platform, fake news daw.
Paano po natin mababalidate ito, Sir Mark? May paraan ba ang Commission on Human Rights para ho ma-determine kung ito totoong nangyari, ito naman ay fake news, at paano ho ang handling natin so far dito sa mga ganitong kaso? Una nga, nag-agree din tayo dyan sa Philippine National Police na delikado din na meron tayong mga natatanggap na reports at hindi rin natin alam kung anong rason sa pagpapakalat ng fake news. Mula pa noon, tinutulan na natin at alam natin kung gaano kadelikado yung pagpapalabas ng peking impormasyon. Pero sa parte ng Commission on Human Rights, lahat ng tip or lahat ng nakikita natin sa balita ay tinatrato natin bilang isang seryosong kaso. Pero ang validation mula sa Commission on Human Rights ay nagmumula sa tinatawag na nating motu proprio investigation. Ibig sabihin, hindi na kailangan na minsan magkaroon pa ng complainant sa Commission on Human Rights. Mga investigador na mismo natin ang tumutulak at para tignan kung meron mga talagang paglabag ng karapatang pantao, lalong-lalo na itong mga nare-report na abduction, killings at saka kidnapping mula sa iba't ibang parte ng bansa. Okay. Bukod ho dun sa iba ko pang katanungan, nais ko lamang bigyan dan muna yung katanungan din ng aking katandem ho dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Sir Mark, ano po ang dapat gawin ng mga pamilya kung may nawala silang kamag-anak? Ilang oras o araw po ba maaring ma-report? Una sa lahat po, wag na po natin din antayin na patagalin pa. Of course, merong sariling protocol ang Philippine National Police sa pag-observe kung gaano ba talaga katagal bago siya ma-declare na missing persons. Pero nga po, tulad sa lahat ng pagkakataon ng enforced disappearance, kidnapping or abductions, pinaka-importante po dyan yung oras dahil yung ilang kaso na hinawakan ng Commission on Human Rights, kinabukasan lang nahanap na either marahas na pinatay o nakikita na natin na may iba't ibang krimen na nangyari sa kanila. Kaya naman, dalawa yung pwede natin gawin. Una, i-report agad sa kinauukulan nandiyan ng Philippine National Police, mga barangay officials natin. Pero pwede rin yan ilapit sa Commission on Human Rights dahil tinitignan natin ang abductions, killings, kidnappings bilang mga human rights violations. At tayo naman ay handa parati makipagtulungan sa proper authorities para siguraduhin na walang paglabag ng karapatang pantaong nangyayari. May it be suggestion or may it be, kumbaga, for validation pa dahil hindi natin alam kung ano talaga yung mangyayari doon sa tao. Okay. Balik ho sa akin, sapagkat itong nangyayari ho na ito, parang sunod-sunod kasi yung lumabas, parang nagkaroon ng trend, Sir Mark. Kayo ho ba may sariling investigasyon din kung bakit parang sabi nga ng PNP, hindi naman magkakakilala yung suspect or hindi man konektado sa isa't isa. Kasi dati nangyayari ay may magkakaugnay ng mga suspect, miyembro ng iisang grupo o kaya naman ay nanggagaling lamang sa isang komunidad. Pero ito ho kasi may nangyayari sa area ho ng may reported galing sa Palawan, meron din naman sa Bulacan at iba pang parte ng ating bansa. So, paano ho ang monitoring natin sa mga ganitong kaso, lalo't parang nagkaroon kasi ng trend, Sir Mark? Una sa lahat, sir, para sa mga biktima ng abductions at killings, nagpapahayag po ng pakikiramay ang Commission on Human Rights sa lahat ng mga kasong ito. Pero pangalawa po, nagpapahayag din tayo ng lubhang pagkabahala dahil tulad nga po ng nabanggit nyo, may napapansin din tayong pagdalas ng mga kasong na i-report either sa social media o sa balita man. If anything, pinag-aaralan pa po natin kung ano yung trend or kung ano ba yung dahilan sa pagtaas na ito. Pero sa ngayon ang malinaw na nakikita natin, ang kalimitan ay may mga biktimang kababaihan. Pangalawa, may mga kababaihang babae din na bata na nasasangkot sa mga abductions at killings na ito. At kalimitan nga, ito ay nagsisimula sa abductions, tapos nawawala, missing persons, tapos eventually sila ay natatagpuang either patay. Yung iba, may isang kaso kami na monitor dahil nagsisigaw yung bata, nakatakas siya mula sa posibleng abduction. Pero ngayon tinitignan natin, kumbaga, tulad ng pag-analyze ng Commission on Human Rights sa mga pagpatay dati, kailangan pa natin kasi ng mas malawakang data para sabihin natin kung ano nga ba yung pagkakatulad. Pero yung importanteng tandaan natin ngayon dito is that
heightened alert din yung attention na binibigay ng Commission on Human Rights dahil vulnerable sectors yung mga apektado. Hindi dahil mga mahihina sila, pero dahil kinikilala din natin na patong-patong kasi yung kinakaharap ng mga sektor na to patungkol sa pag-challenges ng kanilang mga karapatang pantao. So tulad halimbawa, ang babae, kumaharap yan ng diskriminasyon, misogyny at ngayon nga karahasan. At marami na kasi tayong mga batas na dapat ay ipinapairal tulad na lang ng Magna Carta of Women, Anti-Violence Against Women and Children, kabilang dyan ang Revised Penal Code provisions on murder, homicide at kidnapping para siguraduhin na protektado yung mga kababaihan. At kung may pagtaas at kung may pagdalas ng pagre-report ng ganitong mga insidente, dapat na-alerto yung ating mga otoridad dahil ang karapatang pantao ay pangunahing obligasyon ng pamahalaan. Siguro panghuling punto na lamang po, Sir Mark, sasamantalay na po namin yung pagkakataon dahil kayo din yung nakausap namin related dito po sa topic na ito. Dahil ang pinag-uusapan natin, mga nawawalang individual, baka may update na ho kayo dyan doon sa mga nawalang sabungero. Nanggaling pa ho ito doon sa panahon ng kabilang nakalipas na administrasyon at kumusta na ho? May update na ho ba tungkol doon sa mga nawalang sabungero, Sir Mark? Sir, ito yung sa mga nawawalang sabungero, kailangan ko po kayong balikan dyan. Pero tulad nga po ng nabanggit, ang may hawak po neto talaga ay close monitoring to ng CHR Region 3, pati na lang ng mga investigasyon ng CHR Central Office. Pero tulad nga po ng nabanggit, dahil nga marami din yung mga involved na suspect natin, hinahanapan pa din natin ito ng katarungan dahil ito din yung panawagan ng mga pamilya. May isang instance, if I remember it correctly, bumisita yung mga pamilya sa Commission on Human Rights. Meron namang open coordination between them. And so, we hope na mag-prosper din yung investigation dahil mahirap na nakabinbin at hindi nila alam kung ano yung nangyayari sa kanilang mga kapamilya. I see. Sige. Maraming salamat at kami ho'y makikibalita pa sa mga susunod na pagkakataon. Thank you so much, Sir Mark, at more power sa inyo pong mga trabaho dyan po sa CHR. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Mga kabombo, mga Ka-Star Nation, nakausap po natin ang pinuno ng Strategic Communications Division ng Commission on Human Rights, si Ginoong Mark Shapno, dito ho sa ating Bombo Network News. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Sa dagdag pang balita, hindi pinayagan ng Philippine National Police ang ilang personalidad na bumisita sa nakakulong na si dating Senator Leila de Lima sa kanyang karawan sa Camp Crame ngayong araw. Kabilang sa mga hindi pinapayagang bumisita sa dating mambabatas ay sina dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, dating Supreme Court Associate Justice at Ombudsman Conchita Carpio Morales, Senator Risa Ontiveros at Representative Edsel Lagman. Pinagbawalan din sina dating Senator Franklin Drilon, Constitutional Framer Attorney Christian Munsod, Professor Winnie Munsod, former Representative Tom Villarin, dating kalihim na si Mar Rojas at Julia Abad, abogado naman na si Chel Diokno. Mismo ang kapatid ng dating mambabatas na si Vic Boy de Lima ang nagkumpirma sa nasabing ulat. Ang kapatid ni de Lima na si Dr. Vicente de Lima ay unang inihayag bilang bahagi ng listahan na pinagbawalan na bumisita kay de Lima. Ngunit nilinaw ng kanyang kapatid na si Vic Boy na pinayagan siyang makita ang dating mambabatas. Wala pang ibinigay na paliwanag ang PNP sa nasabing report. Sa mga karagdagan pa nating balita, maaaring bumaba sa 600 sa katapusan ng buwan ng Setyembre ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bawat araw. Yan ay dito sa Metro Manila. Ito ho ang dahil daw sa bumaba ang reproduction number ng rehiyon sa loob ng nakalipas na linggo. At ayon nga sa Independent Research Group na OCTA, ay sinabi ng kanilang fellow na si Dr. Guido David na ang reproduction number ng Metro Manila ay bumaba sa 0.99 noong Agosto 23 mula sa dati na 1.02 noong Agosto 16. Gayunman, tulad ng nabanggit, ang bagong mga kaso sa National Capital Region
ay bumaba sa mabagal na rate. Pati nga sa pinakahuling monitoring ng naturang grupo, bumaba ang lingguhang testing positivity rate ng Metro Manila sa 13.6%. Yan ho ay noong Agosto 25 mula sa 14.7% noong namang ika-18 ng buwang kasalukuyan. Idinagdag pa ni David na ang mga bagong kaso sa Metro Manila ay bumaba din sa 7 araw na average na 1,002 na may average na daily attack rate na nasa 6.96 kada 100,000 batay ho sa populasyon at isang linggong growth rate na nasa negative 9%. Bumaba din sa 35% at 27% ang healthcare utilization rate dito ho sa Kalakhang, Maynila at yung ICU occupancy para ho sa COVID-19 cases. Yan ay simula naman 25 ng Agosto mula ho sa 37% at 31% noong Agosto 20 ng taong kasalukuyan. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update kaugnay nga sa nasunog na barko sa Batangas. Dahil yung mga nawawalang pasahero natukoy na nga at wala rin daw nangyaring oil spill mula sa Roro vessel. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Elmar Acol. That's right, Bombo Dennis, Bombo Jane. Dilansa natukoy na raw ng Philippine Coast Guard yung 2 pang pasahero na unang napaulat na missing matapos na masunog yung roll-on roll-off Roro vessel na MV Asia Philippines bago pa man makadaong sa pantalan ng Batangas kahapon yan. Kinumpirma ngayon ng joint team ng Bureau of Fire Protection kasama ang PNP at Special Operations Unit ng Southern Tagalog na sama-sama ng inspeksyon kanina sa nasunog na barko na yung 2 palang missing na mga pasahero ay sumakay kahapon sa ibang barko dakong alas 5 na ng hapon sa schedule at hindi sa alas 3 ng hapon na biyahe ng MV Asia Philippines. Una rito ay sinabi kanina sa Bombo Radio ni Commodore Arman Balilo, ang spokesman ng Philippine Coast Guard, na lumutang ang issue sa missing passengers matapos na ipagkumpara nila ang manifesto ng barko doon naman sa mga nailigtas ng kanilang mga personahe. Sa exclusive interview din ngayon ng Bombo Radio kay Captain Vic Acosta, siya po yung station commander ng Philippine Coast Guard Batangas at kabilang sa team na sumampa kanina doon sa nasunog na barko. Nilinaw nito na all accounted na yung lahat ng mga sakay ng barko matapos ang kanilang search and rescue operations. Ibig sabihin nito mga kabombo kay Sir Nation, na rescue na ang lahat ng 47 mga pasahero at 38 o 38 na crews ng MV Asia Philippines. Narito pa si Captain Vic Acosta, ang Station Commander ng Philippine Coast Guard. All accounted for na po yung sinasabi natin mga passengers at saka yung mga crew members po. Ang nangyari po doon sa 2 alleged missing natin ay hindi po nakasampa o hindi po nakabiyahe nung alas 3 na biyahe po kasi po yung vertical clearance ng barko ay medyo mataas. So lumipat po yung 2 passenger natin, dala yung truck nila sa pang alas 5 na biyahe. Iyan po yung napatunayan sa manifesto po natin at sa tinawagan nating kumpanya po na sila po ay nasa maayos na kondisyon. Ang kagandahan po sa search and rescue po natin dito ay bukod po sa mabilis at tulong-tulong po yung ibang ahensya natin, ay wala po tayong casualty ngayon, sir. Ang masabi ko lang po ay maganda po ang koordinasyon at samahan po ng lalawigan ng Batangas. Sa unang pagkakataon po, sa unang sabi pa lang po, lahat po ay nakaredy po mag-responde. Yun po kagandahan dito. Hindi lang po sa national government, lalo na po sa tulong ng LGU at lalo na po sa tulong ng mga private shipping lines at saka sa mga po natin, sa mga fisher folks po na nakapaligid po rito sa Batangas Bay. At ang pangalawa po, kaya po mabilis, is nailapit po ng kapitan yung vessel dito sa, malapit po dito sa port natin. Ang layo na lang po ng pinangyarihan ng sunog ay mga 1 nautical mile na lang po. Kaya po medyo mabilis pa respond talaga natin. Kung may mga queries po kayo kung nasaan yung mga kaanak ninyo, mga mahal niyo sa buhay, mangyari po mga pag-ugnayan na lang po sa Philippine Coast Guard dito po sa Batangas. Kunin nyo na lang po yung kakabigay na lang po yung pangalan po ng mahal nyo sa buhay at i-refer po namin sa shipping
Kasi right now po, kumuha po ng hotel yung shipping lines na yon para doon po nila bigyan yung mga pangangailangan po ng mga passengers natin at crew members. Samantala, kaugnay naman doon sa mga rolling cargos na sakay din ng barko, lahat daw ng mga sakyan nito ay intact at walang damage. Narito pa si Captain Vic Acosta. Nasunog po yung first and second floor ng barko. And kagandahan naman po doon sa pinakababa, yung car deck, is yung mga sasakyan na rolling cargos po ay hindi naman po na-damage ng gusto. Sa ngayon, mga kabombo, hindi pa matukoy ng mga investigador ang pinagmulan ng sunog pero meron daw nakakita na unang nag-apoy ang exhaust ng barko. Malaki itong barko at kayang magkarga ng halos 500 mga individual. Matagal na rin daw itong ginagamit dito sa Pilipinas. Noong taong 1975, ito ay ginawa at nagmula sa bansang Japan. Samantala, napagalaman din kanina mula sa assessment ng joint team na walang anumang traces ng oil spill sa lugar, maging yung tinatawag na oil shins sa bisinidad ng katubigan kung saan nandun naman ang MV Asia Philippines. Na mangyari kasi ang sunog, may laman na humigit kumulang sa 16,000 na litro ng automotive diesel oil itong fuel tank. Narito pa si Captain Vic Acosta, ang Station Commander ng Philippine Coast Guard dyan sa Batangas. Kasama po natin yung Marine Environmental Protection Unit po ng Batangas at in-inspect po nila yung kapaligiran po ng vessel. Wala naman po kahit anong traces ng oil spill po. Para sa Bombo Network News, ito si Bombel Maraco nag-unat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ayan mga kabombo, ang ating exclusive na pakikipag-ugnayan dyan sa mismong nag-inspeksyon doon sa nasunog na sasakyang pandagat. Samantala, sa puntong ito ng ating humbalitaan dito sa Bombo Network News, makikumusta na ho tayo doon sa naging sitwasyon. Pangalawang Sabado na ho ito na namimigay ng ayuda para doon sa mga mahihirap na estudyante. So, kumustahin natin? Ano pa kayang mga pangyayari ngayong araw? Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane. At ito, dapat ay makasama natin live via Zoom. Pero abalang-abala ang spokesperson ng DSWD si ASEC Romel Lopez dahil lagi siyang mobile, dahil sa pag-follow up, monitoring sa mga payout centers ng DSWD kaugnay sa pamimigay ng cash assistance at sa ating mga mahirap na mga kabayang estudyante. Makasama natin live via phone interview itong si ASEC Romel Lopez. Magandang gabi sa iyo at welcome live sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. ASEC Romel Lopez, sir. Yes, Boss Raymond at sa ating pong mga tagapakinig at nakatutok po sa Bombo Radio. Magandang hapon o gabi na po pala. Ano po sa ating lahat. Eto, kanina kasama kayong aking team ay nag-ikot kami sa mga payout centers dito sa Metro Manila at kabilang nga dyan yung ating pinuntahan yung sa bahagi ng Maynila, sa May Moraita at doon sa central office ng DSW sa Quezon City. Initially, napansin naman natin na may sistema, may mga nakapila pa rin na mga, I understand, mga walk-in ito, ASEC. In general, kumusta po ang inyong monitoring? I understand, merong mahigit 200 na payout centers sa buong bansa. Kumusta ang ating latest update dito, ASEC Romel? Yes, opo, Sir Bombo Raymond, malugod po namin binabalita sa ating mga kababayan na hanggang sa mga oras po na ito, masasabi natin na generally peaceful and orderly po yung ating pong conduct ng ating educational payout. Tama po. Nasa 200 na mga payout centers po ang meron tayo sa buong bansa at maliban po doon sa isolated incident na nangyari po doon sa Marinduque and then sa Romblon na dinagsa po tayo ng ating mga kababayan na nais pong mag-walk-in, na nilinaw naman po natin. Ito po ay para sa may mga text confirmation na matapos po yung kanilang online registration. Halimbawa po yung sa Romblon, yan naman po inaayos natin sa tulong po ng LGU ng Udjongan. Ngayon na-pacify po natin yung ating mga kababayan. But unfortunately, dun po sa Buak, Marinduque, ngayon napilitan pong ikansila muna yung payout dahil sa dami po ng ating mga kababayan na nagnanais nga pong mag-walk-in. So ang ginawa po ng ating DSWD sa tulong po ng ating LGU, pinakiusapan po yung ating mga kababayan
At nagkaroon po ng aktwal na pagtulong dun sa ating po mga kababayan para ma-register po sila online at binigyan na lang po ng pagkakataon na in the coming days ay tatawagan po sila, kukontakin po sila nang sa ganun po ay sila ay maasikaso. Pero nevertheless ay masasabi po natin na generally ay naging maayos po at naging successful po yung ongoing natin na pamamahagi po ng educational assistance sa atin pong mga kababayan. Asek, as we speak, ilan yung estudyante yung nabigyan at kung magkano na yung na cash out or payout na naibigay sa ating mga kababayan? Well, opo, kami po ay natutuwa na ibahagi na sa tulong po ng napakasisipag po na empleyado ng DSWD at sa tulong po ng ating mga local government units, ng PNP din, ay umaabot na po sa 58,652 yung mga kababayan natin na naabot po ng tulong ng DSWD sa pakikipagtulungan po sa DILG at LGU ngayong araw. Ang amount po na naipamahagi natin na tulong o educational assistance ay umaabot na po sa 149,284 million pesos. So ganito po karami na yung nadi-disperse natin na pera para po doon sa ating mga kababayan na nagnanais po na makakuha nga ng educational assistance. At sa mga oras na ito, marami pa po tayong mga field offices na tuloy-tuloy po ang pamamahagi po ng payouts. Ang ating pong target ay nasa 90,000 po ng mga estudyante yung maabot natin ng tulong doon sa ating 200 na payout center. At sa ating pong paniwala at sa utos din po ng ating kalihim, Secretary Erwin Tulfo, hanggat may mga kliyente daw po, ito po ay paglalaanan ng panahon ng DSWD sa tulong ng LGU na asikasuhin yung atin pong mga kababayan. Asek, so sabi mo ongoing pa yun yung payout. So dati kasi na Saturday, meron tayong cut-off yata yung oras. Ngayon, ano na yung pinakabagong direktiba? May cut-off pa rin ba tayo like 10 a.m., 4 p.m. o tuloy-tuloy pa rin ba hanggat merong nakapila, Asek? Yes, totoo po. Hanggat po may nakapila po na meron pong tinatawag nating text confirmation. Okay. Ngayon po ay aasikasuhin po ng ating po mga kawali ng DSWD. Yan po ang marching order ng ating Secretary Erwin Tulfo. Pagkat ito po ang utos sa atin ng ating butihing Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na asikasuhin po ng maayos yung mga kliyente po ng DSWD po. Lalo na nga po itong mga nangangailangan nating estudyante dahil nag-umpisa na po ang school year. Kanina kasi, Asek Romel, kanina may mga nakapanayam tayo doon lalo sa may bahagi ng central office ng DSWD. At nakapila sila simula pa raw kagabi at yung iba, madaling araw. At yung iba, walang pangkain. Sabi ko, hintayin nyo si Asek Romel, bigyan kayo ng pang-lunch. Paano natin matutugunan ito, Asek, yung kanilang, alam mo na, yung pangangailangan? Meron ba tayong parang, alam mo na, yung contingency na maaaring ibigay na pambili ng o kaya yung kwek-kwek o yung fishball doon sa harap, pantawid uhaw, pantawid gutom, Asek. Yung mga nakapila lalo simula pa gabi. Yes, po, yun nga po ang aming paunawa rin po sa ating mga kababayan. Kaya nga po sana, kung wala po silang text confirmation, wag na lang po pupunta doon dahil mapapagod at syempre po ay mahihirapan lamang po sila. Pagkat nilinaw naman po ng DSWD, ito pong ginagawa nating payout kada Sabado, yun po intended para sa educational assistance. Yung iba pong assistance, na ginagawa po natin yan Monday to Friday. Yan po yung mga regular assistance na binibigay natin. Kagaya po rito yung mga medical assistance, yung mga burial assistance, transportation allowance, at iba pa po na binibigay po natin sa ilalim po ng AIC, so yung assistance to individuals in crisis situation. So humihingi po kami ng pangunawa, pero kasi po lahat po ng pondo na dapat po ilalabas o i-disburse ng DSWD, kailangan po itong dumaraan sa tama pong proseso, sapagkat kung hindi po, kami naman po ang babalikan ng COA. Kaya po gustuhin man po namin, lalo na po si Secretary Erwin Tulfo na napakamatulingin, ay bounded po kami na sumunod po sa mga procedures po ng COA. Kasi kung hindi, baka kami po ang mag-abono. Mahirap naman po, ang pinag-uusapan po nating pondo po ng DSWD ay bilyong piso. Pero umasa po ang ating mga kababayan na bukas naman po
sa regular na araw, Monday to Friday, maliban na lamang po kung holiday, para po doon sa ibang pangangailangan ng ating mga kababayan. Provided po siyempre ng ating mga isusumiting dokumento, ano po ay tama, ano po, ito po ay authenticated, ito po ay mga original at hindi po mga pineke. Nandiyan po ang DSWD para po sila ay asistihan. Asek, with your indulgence, yung main anchor natin si Bombo Dennis Hamito. Si Bombo Dennis, meron lang katanungan. Bombo Dennis, kay Asek. Asek, ito tungkol lamang dun sa nakarating na impormasyon sa amin. Ano? Sapagkat sabi nga ninyo kanina, dapat nakatanggap ng text message galing sa DSWD. Pero lumalabas parang may mga nakikitext, may natanggap silang text, pero hindi pala ito galing sa DSWD. So paano ho natin madidetermine na ito'y yung natanggap na text ay legit, meron bang palatandaan na makikita yung bang pinanggagalingan ng message dyan sa DSWD ilang digit lang or ordinary number? Asek, please. So po, yun nga po, nagulat din po kami na may mga ganyan na rin pong report na nakakarating sa amin. So ang ating pong panawagan sa ating pong mga kababayan, wag naman pong gawin sana na katuwaan o gawing biro yung pagpapakalat po ng mga text message po sa ating mga kababayan. Kasi ang marami po dyan ay talagang nag-iintay at kailangan po ito. So yung po amin pong text message po ay una sinasabi, pwede po bang wag natin masyadong i-detalye dahil baka lalong gayahin din po Pero yan po ay may acknowledgement una ng inyong mga pangalan, ng inyo pong siyempre yung inyong numero, kung kailan niyo po pinasa, yung inyo pong yung inyo pong email, o yung inyong registration, yung po ina-acknowledge. At siyempre po, halimbawa kung kayo naman po wala talagang pinapasa at makakatanggap kayo, yan po ay peke, So ito po malinaw dyan kung kailan at saan po kayo pupunta. So kung halimbawa po, pinapupunta kayo sa ibang lugar, malayo po doon sa inyo. So magduda na po yung ating mga kababayan. Hindi ko lang po siguro maaaring i-detalye talaga sir, dahil baka mamaya magaya yung template. Pero una po, dyan sasabihin, i-acknowledge yung inyo pong pangalan o kung sino man yung nag-apply o pinag-a-apply po ninyo. And at the same time po, naka-indicate po dyan yung date, yung kailan kayo pupunta at kung saan po kayo pupunta para po kayo po ay you will be guided accordingly po para dun sa inyong educational payout. Okay, with that point, Asek, ang DSWD ay magiging katuwang siyempre, katuwang nyo ang Bombo Radio Philippines sa aming mga himpilan nationwide. Nasa inyo po ang pagkakataon, baka meron pa kayong mga paalala sa mga dating pang mga Sabado sa ating mga kabayan para moving forward, learning curve natin ito para mas maging maayos at organisado na sa mga susunod na mga payout. Asek, go ahead. Yes, opo. Atin pong uni pasasalamat po sa mga kawani po ng DSWD. Alam po namin Monday to Friday sila tuloy po nagtatrabaho. Ngayon po ay Sabado na nagtatrabaho pa rin. Dapat po ito'y oras na o araw na para sa kanilang mga pamilya. Salamat po ma'am. Sir, salamat po sa inyo. Ito rin po ang mensahe ng ating kalihim Secretary Erwin Tulfo. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong sakripisyo at dedikasyon nyo po para sa bayan. And then sa ating po mga partners po, ang DILG, yung mga LGU. Salamat po ma'am sir. Salamat po sa lahat ng tanod, barangay kapitan, mayor, konsehal, vice mayor, mga gobernador, bukal, at ganoon din po sa mga vice governor na tumutulong sa amin, sa mga pulis, sa mga sundalo na nandyan po nagbabantay para siguraduhin ligtas po ang ating mga kababayan. Salamat po ng marami sa tulong niyo po sa DSWD. At siyempre po sa ating mga kababayan na tumalima at tatalima pa sa mga panuntunan po ng DSWD at ng DILG para po sa mas matiwasay na pamamahagi natin ng educational assistance. Umasa po yung ating mga kababayan na tuloy-tuloy po yung ating pong pamamahagi ng educational assistance. Nais lang po namin linawin na at this point in time, pinaglalaanan po muna namin ng panahon yung may mga online registration at nakatanggap ng mga text messages o text confirmation. Na sinasabi ngayong araw sila'y pumunta na sa aming mga payout centers. Yan po ang gusto ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kayo po ay mapagsilbihan. Kaya ito po ay gagawin namin
sa abot po ng aming mga makakaya. Pangako po namin sa mga wala pa pong natatanggap na text confirmation, ito po'y darating din. Patuloy po yung aming pag-validate at syempre pagsagot po sa inyong mga aplikasyon. Pangako rin po dun sa mga walang access sa internet o sa mga gadget, gumagawa na po ng panuntunan ng DILG at DSWD para po kayo ay mas matulungan. Ang amin lang pong hinihiling ay kooperasyon para po sa lahat, mula po sa lahat ng ating mga stakeholders at ganoon din po sa ating mga beneficiaries sapagkat nakita naman na po natin sa kabuuan po ng Pilipinas, pag may kooperasyon po, mas madali po nating nagagawa yung ating pagsisilbi sa bayan. At panatilihin lang po natin ito, sinisiguro po namin hanggang September 24 po ay nandyan po yung DSWD para po alalayan at bigyan kasagutan po yung hinihiling na educational assistance ng ating mga kababayan, provided tama po ang mga dokumento at provided po na yung kanila pong ina-apply ay mga student in crisis po. With that point, maraming salamat muli sa pagiging accessible sa Bombo Radio, ASEC Romel Lopez, at sa pagkakataon na muli kayong makapanayam at makahingi ng updates kaugnay sa mga programa ng inyong kagawaran. Maraming salamat, Bombo Dennis, at maraming salamat, ASEC Romela. Okay, salamat din po. Salamat po ng marami at magandang gabi. Yan, Bombo Dennis, si ASEC Romel Lopez, ang ating nakapanayam at kaugnay sa mga developments. So, every Saturday, yan yung ating antabayanan, yung payout ng mga cash assistance sa mga student in crisis. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa mga dagdag na balita, ininspeksyon ng mga hente ng Bureau of Customs ang isang bodega na naman ng asukal dyan ho ito sa Quezon City sa patuloy na pagsisikap na matiyak na walang individual o mga negosyante ang naghuhoard ng mga asukal at yung iba ay baka nagpupuslit pa ng naturang produkto at para magkaroon ng kakulangan ng supply. Sa isang pahayag, sinabi ng BOC ng ginawang inspeksyon sa sugar warehouse ng La Perla Sugar Export Corporation dyan sa Quezon City, bahagi pa rin ng aksyon ng pamahalaan upang matiyak na magkakaroon ng sapat na supply ng asukal sa merkado. Ang aktibidad na ito ay isinagawa ng Customs Intelligence and Investigation Service ng BOC, ng Enforcement and Security Service Quick Response Team ng Manila International Container Port at ng Armed Forces of the Philippines. Isinagawa ito batay na rin sa Letter of Authority na inilabas ni BOC Commissioner Yogi Filimon Ruiz. Sa nasabing hakbang, natagpuan ng BOC agents ang 57,000 mahigit na sako ng imported na refined sugar mula ho ito sa Thailand na may tinatayang halaga na 285 million pesos. Ang bawat sako ay naglalaman ng 50 kilo at tinatayang nagkakahalaga ng 5,000 piso. Ang composite team at ang customs examiner ay nagsagawa ng isang nakagawiang inventaryo at inspeksyon ng mga pumpasok na produkto. Magugunitang ang iniulat na kakulangan ng supply ng asukal ay nakaapekto sa produksyon ng soft drink sa bansa, pero lumalabas na wala naman talagang kakulangan ng asukal sa Pilipinas. Samantala mga kabombo, dahil 2 araw na lamang ho bago ang National Heroes Day, marami sa mga bayani ng Pilipinas ang nakalimutan na o kaya naman ay hindi talaga kilala ng ating mga kababayan. Isa na rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Fernando Maria Guerrero. Si Guerrero na isang abogado ay magaling na musician din at siya rin ho ay isang mamamahayag at isa rin ho siyang politiko. Ipinanganak siya sa Ermita, lungsod ng Maynila noong taong 1873. Nang pumutok ho yung revolusyon, ay inimbitahan siya ni General Antonio Luna na maging bahagi ng editorial staff ng La Independencia. Ito ho yung dyaryo ng mga panahon na iyon, lalo na para sa mga revolusyonaryo. At gamit ang tapang at yung kanyang galing sa pagsusulat, lumaban siya para sa bayan. Yan si Fernando Maria Guerrero, kinikilala ng kasaysayan bilang the greatest lyric poet. Sa Espanyol ay pagbibigay pugay
ng Bombo Radio Philippines ang mga pagtatanghal o pagpapakilala ng mga ating mga bayani kaugnay pa rin sa nalalapit na Araw ng Mga Bayani. Sa dagdag pang balita, target ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na ma-accommodate nga ang 90,000 beneficiaries sa ikalawang araw ng Educational Cash Aid Distribution sa 200 payout sites sa buong bansa. Inihayag nga ito ni DSWD spokesperson Romel Lopez na nananatiling manageable naman ang 200 payout sites sa buong bansa ngayong araw. Iginit naman ng kagawaran na walang pinayagang walk-in transactions. Layunin ng patakaran na maiwasan ang pagdami ng maraming tao tulad na mga pumunta sa DSWD Central Office at Regional Offices. Nagudyok sa ehensya na humingi ng tulong sa mga local government units. Ang tulong pinansyal para nga sa mga kwalipikadong estudyante ay nasa 1,000 pesos para sa elementary, 2,000 pesos para sa junior high school, 3,000 pesos para sa senior high school, at 4,000 pesos para naman sa mag-aaral sa kolehiyo o sa mga kumukuha ng vocational courses. 3 estudyante lamang bawat pamilya ang makakatanggap ng tulong na pera. Aabot sa 400,000 indigent student ang nakadakdang makinabang naman sa Educational Cash Aid matapos tumaas ang budget para sa programa sa 1.5 billion pesos. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 42 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi at tuloy-tuloy pa ho tayo sa atin pa ring mga balita dito sa Bombo Network News. Inihahanda na ng Office of the Civil Defense ang pagbabalik ng face-to-face na National Simultaneous Earthquake Drill. Magugunitang dahil sa COVID-19 pandemic, naging virtual ang earthquake drill sa mga nakaraang buwan. Pero ngayong third quarter ng 2022 ay magkakaroon ng muli ng physical drill kung saan manggagaling ang hudyat sa Makati City. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Makati at mga pribadong kumpanya. Gaganapin ang ceremonial pressing of button at functional exercise sa Ayala area sa bandang alas 8 ng umaga sa Setyembre 8. Kasabay nito, muli nagpaalala naman sa publiko ang Office of the Civil Defense, lalo na sa mga lalahok sa drill na sumunod sa minimum health protocols bilang pag-ingat laban sa COVID-19 at iba pang mga sakit. Samantala, mga kabombo, yung user-friendly guide para sa disaster response ay minamadali na ho ito ng pamahalaan. Kaya naman ay nagkaroon ng ilang aktibidad ang Department of Science and Technology para mabalangkas ang naturang aktibidad at yung mismong manual na magagamit ng mga mamamahayag sa iba't ibang dako ng ating bansa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Renato Solidum Jr. ng DOST. Because of the continuing improvement in monitoring, hazards and risk assessment, and information and communications technology, the DOST and the DILG recognize the need to continue educating the local government units, including local officials, disaster managers, and responders, as well as the media on the latest hazard information systems and warning messages. Bahagi po yan ang pahayag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. Pumili naman ang DOST ng ilang individual na makakatuwang nila sa pagbalangkas ng naturang manual na gagamitin sa iba't ibang dako ng ating bansa. Lalo na ho, yung mga stakeholders. At ang mga stakeholders, kabilang ho dyan mismo yung mga naglalabas ng impormasyon. Ibig sabihin, pati ang media, kabilang ho dyan. Kaya naman ay natap ng DOST at DILG ang Bombo Radio Philippines upang maging bahagi ng naturang konsultasyon para mabuo ang manual na gagamitin para sa mga ilalabas na abiso tungkol sa kalamidad. Ito'y parte pa rin ng mga paghahanda kaugnay dun sa madalas na mga tumatamang kalamidad sa atin, katulad na lamang ng bagyo, ng lindol at iba pang mga uri ng natural na kalamidad. Narito naman ang mga pahayag ni Administrator Vicente Malano ng Pag-asa DOST. To capacitate our LGUs, DRRMOs, MLGOs, local info officers, and DRR first responders, including uniformed personnel, PNP and BFP or Bureau of Fire Protection, in understanding warning messages for enhanced response actions. And number 2 is to capacitate media practitioners in understanding warning messages for enhanced news reporting and information dissemination. And number 3 is to develop policy recommendations for the DILG and the LGUs to use as basis for updating their local DRR plans.
Tinighuyan ni Administrator Vicente Malano ng Pag-asa DOST. Umapila ang Department of Health sa Kongreso ng dagdag na budget para masustain ang probisyon ng mga benepisyo sa mga healthcare workers sa bansa. Sinabi niya ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nakatakda sila makatanggap ng 20 billion pesos para sa pagbibigay ng emergency benefits at allowance ng mga health workers sa 2023. Gayunman, sinabi ni Vergere na hindi sapat ang naturang pondo. Dagdag pa nito na nasa 301 billion pesos ang panukalang budget para sa Department of Health at sa mga attached agencies nito para yan sa susunod na taon. Kabilang sa mga pangunahing prioridad para sa paglalaan ng kanilang budget ayon sa Department of Health ay itong may kaugnayan sa mga allowances ng mga healthcare workers. At dito nga ang 45 billion pesos para yan sa operasyon ng hospital, 24 billion pesos para sa mga programa sa pampublikong kalusugan kabilang ang mga subsidies para yan sa tuberculosis, human immunodeficiency virus, cancer at mental health programs. 23 billion pesos naman para sa Health Facilities Enhancement Program at 22 billion pesos para naman sa tulong medikal sa mga mahihirap na pasyente. Bahagi rin ng mga prioridad na programa ng ahensya ay ang pagbibigay ng mga subsidies para yan sa mga premium para sa Philippine Health Insurance Corporation sa ating mga sektor na binibigyan ng ating gobyerno at ito ay bubuo ng humigit kumulang 100 billion pesos. Bombo Weather Update. Nakakalagpas na ho sa Luzon landmass itong low pressure area na ating binabantayan at ito ngayon ay nasa bahagi na ng West Philippine Sea. At ayon nga sa Pag-asa DOST, unti-unti nang mag-i-improve o gagandang lagay ng panahon simula huyan bukas. Dahil dito ay inaasahan naman ang mas magandang panahon pagpasok ng susunod na linggo dahil nga sa paglayo ng naturang low pressure area at posibleng hatakin na rin yung mga kaulapan na nasa paligid ng Luzon at Visayas. Ganun pa man ay isang weather system ang umiiral naman sa parte ng Mindanao at ito yung Intertropical Convergence Zone na nagdadala ng bahagyang mga pag-ulan lalo na tuwing hapon at gabi kaya iba yung pag-iingat pa rin ang ipinapayo ng mga eksperto. Bombo International News. Lumabas ang balita na pinag-aaksayahan ng Russia ang napakaraming natural gas habang pinuputol ang mga supply nito sa Europa. Ito'y matapos makita sa satellite image sa Portovaya ang isang malaking flare habang nasusunog ang gas. Ang facility ay malapit ito sa border ng Finland at bahagi ng network na nagpapa-feed sa Nord Stream 1 pipeline na nagdadala ng gas sa Germany. Ang mga flow sa pipeline ay nabawasan sa 20% lamang na capacity nito. Nagbabala naman si Esa Vakilainen, professor ng LUT University, na magdulot ito ng malaking problema sa kapaligiran, lalo na para sa North Pole area kung saan tiyak na may epekto ito sa global warming. Samantala naman isang matandang Pinay ang pinakabagong inatake doon sa New York City. Sa isang payag ng Philippine Consulate General sa New York, naglalakad lamang ang 74 anyos na babae sa kahabaan ng Madison Avenue nang bigla siyang sinuntok. Tumakas naman ang sospek at hindi pa nakuhuli. Sa ibinahaging video clip naman ni General El Mercato, makikita na ang matandang ginang ay bulagta sa lupa at nangyari ito sa kasikatan ng araw. Matatandaan na ang pag-atake sa mga Shano, Asian American at Pacific Islanders ay lumaganap nung magsimulang pandemya. Kaya naman nanawagan sa US government ang mga ganitong klaseng kaso dahil yan sa tumataas na bilang ng hate crime sa bansa. Bombo Sports News. Inakusahan ng dalawang babae ang boxing legend na si George Foreman ng umano'y sexual abuse at panggagahasa noong sila ay mga teenager pa lamang. Una nang inihain ang reklamo sa Los Angeles County Superior Court sa ilalim huya ng alias na Gwen H., residente ng Nevada, at isang Denise F., residente naman ng Los Angeles. Gayunman ay hindi umano diretsahang pinangalanan ang 73 anyos na si Foreman kundi sa alias lamang
na Do 1 at ang akusado ay isang heavyweight title boxer at yan ay nangyari ho yung malaking laban ho nito kay Joe Frazier noong 1973 kung inyo po matatandaan. Ang dalawang babae ay edad ho 60 anyos at ayon nga sa akusasyon nitong si Denise, nagkaroon umano sila ng ugnayan na sexual nitong si Foreman nung siya ay 15 anyos pa lamang. Habang si Gwen naman ay nirape daw ni Foreman nung siya ay nasa edad 15 at 16 anyos. Pero bago pa man kasuhan itong si Foreman ay inunahan na niya ang mga ito at sinabing hindi totoo yun. Meron daw dalawang babae ang nagtatangkang mag-extort sa kanya ng $1,000,000. Sa kanyang pamilya din ay ganun din ang ginagawa. Sinabi pa ni Foreman na gawa-gawa lamang ang naturang kwento na 45 taon na ang nakakalipas o kaya naman ay noong dekada 70 pa nangyari. Samantala, sa ating dagdag na ulat mga kabombo, yung 2022 FIFA World Cup tuloy na tuloy kahit ho mayroong naganap na problema doon sa mga paghahanda dito. Alamin ho natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Iloilo. Excited maging ang mga Pilipino sa magaganap na 2022 FIFA World Cup sa Qatar sa nalalapit na Nobyembre hanggang sa Disyembre ngayong taon. Itong pinahayag ni Star International Correspondent Terence Bonaflor, isang engineer sa nasabing bansa. Sinabi nito na tuloy ang FIFA kahit mayroong mga problemang nagaganap. Kabilang dito ang pagsagawa ng kilos protesta ng 60 mga migrant workers laban sa isang kumpanya na nagpapatayo ng ilang mga gymnasium kung saan gaganapin ang mga palaro. Reklamo namang ito ang 7 buwang walang sahod. Hinuli ang mga nagprotesta at pinadeport. Sa 60 mga nagprotesta, 6 dito ang mga Pilipino. Ang 4 ay nabayaran na at pinadeport habang ang 2 ay naghihintay pa ng kanilang bayad. Napag-alamang bawal ang magsagawa ng kilos protesta sa Qatar sa kahit na anong dahilan. Naniniwala si Bonaflor na ang gaganaping FIFA sa Qatar ay makakatulong upang maisulong pa ang turismo sa bansa at makilala sa buong mundo bilang kaaya-ayang bansang puntahan. Actually, siguro sa excitement, yung excitement na it will be first, not only kami na nandito, di ba, na to see the World Cup na mangyayari na in our, yung kami, di ba, na, but it will be excited din kami para sa Arab country na first, it will be first dito sa region na to. Ang pahayag ni Star International Correspondent Terence Bonaflor. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito po si Star DJ Terry nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Entertainment News. Tuwang-tuwa ang naramdaman ng singer-songwriter na si Moira De La Torre matapos mapabilang nga sa isang billboard doon sa New York Times Square. Ang malaya na isinulat ng singer ay bumulwak sa digital display sa iconic intersection. Hindi makapaniwalang singer at nakarating ang kanyang kanta doon sa Times Square, kasama ang logo ng Equal Campaign na naglalayong bigyan ng women empowerment ang kababaihan sa buong mundo. Agad naman siyang binati ng kanyang mga taga-suporta at kanyang mga kaibigan. Bombo Foreign Exchange Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahit weekend, may mga nag-aabang pa rin ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies. At dahil dyan, ito mga kabombo, ang ating latest figure mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang isang US dollar may katumbas sa atin na 56 pesos. Ano? At yung Hong Kong dollar naman ay may kapalit ho na 7 pesos and 13 centavos. Yung Singaporean dollar pumapalo sa 40 pesos and 32 centavos ang katumbas. Habang yung Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 91 centavos. Yung euro naman mga kabombo ay pumapalo ng 55 pesos and 87 centavos. Yan ho'y batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo at K-Star Nation, bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Muli, narito ang ating mga naging headlines. Iba pang kumpanya ng langis, sumunod na rin ho ng paglabas ng abiso para sa big-time oil price hike. Ang safety certificate naman ng Roro na naaksidente sinuspende ng Marina. Ilang kilalang personalidad pinagbawalan na bumisita kay dating Senador Leila de Lima para sa kanyang kaarawan. Pinaghahanap naman ng 2 pasahero sa nasunog na barko sa Batangas na tukoy na wala rin daw nangyaring oil spill mula sa Roro vessel. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kanina meron tayong exclusive interview kaugnay ho dun sa assessment ng DSWD sa ikalawang Sabado ng kanilang payout para sa cash assistance dun ho sa mga mahihirap na estudyante. At sa ating international news, ang Russia nagsusunog ng napakaraming natural gas. At sa ating balitang palakasan, 73 taong gulang na boxing legend na si George Foreman, todo tanggi sa aligasyong ng rape noon. Extortion daw ang habol ng 2 babae. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Marabogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, Petsa 27 sa bulan sa Agosto 2022. Sa ato siring nga pagparagad paglob na ita, karon nga gabi may kopod na ang iya siring alagad si Bombo Ponce Espino. Tuntog pitalas sa 9 ang tak, o kana sa 8 ang tak na siring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan yung mga balita sa batag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pagka-opdan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, na maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita, pinakuling nga maripot, ganag-gana basahin sa resitag sa Cameras of Responsibility.
Antes ang tanan na pag-tamiyaw tanay sa atong siling nga mga kauturan matag Permatita Abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakalod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalataw na karagapmati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag at the same time nagapamati sa 630 kHz. Mag-like lang, no, sa dito makabaran sa bahin sang aton sining official fan page, no, ang Bombo Radio Bacolod. O kag mag-follow, no, kag at the same time mag-subscribe sa aton nga YouTube account. Kag Bombo Radio Bacolod. No, kay automatic, no, makabato na kamudra, no, sa mga live nga mga palatuntunan o notifications sa live nga mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Siyempre kalakit na dira, no, ang ato sa ring pagpapati sa inyo sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagmaraga sa pangsabado sa edisyon sang Zona Libre. Dasig lang, no, sa ato sa ringat sempo iya makabanana, no. Sabado naman kita natapos ang bilog nga daw ako na bilog unang semana sa opening sa school year 2022-2023. Sa nasiling tanas ang talikdan nga Lunes, ginsugata ang mga estudyante kag mga manunudlo sa 50% nga face-to-face classes sang isa ka mamunog nga ulan. So amo ni sa makabanan ang nagtupa ya kag medyo madamol-damol pero tuloy ang klase. Ang ulan way kuno iya nakapugong no, sa bahin sang sining nasabit iya makabanan, no, nga pagbukas ang klase. Di may mga initial na kita makabanan nga mga assessment, no, sa tapan o kon sa bahin sang pamunuan sang aton nga Department of Education. Asto sa sining mga eskwelahan, no, nga ti nagkalaguba kag until now, no, sa dili makabanan, no, way pa marapang kayo. Para diri sa bahin sang no, sa bahin sa West Visayas o ang problema diri sa aton, no, kay ti nalabayan kita diri sang Bagyo, no, sa diri makabanan sang tiligdan nga Disyembre. Di may isa na ni iya makabanan ka no, may isa na ka tuig dugay-dugay, ang iban daw hindi pa iya makuan, no, daw hindi pa iya pangkayo. Di ang ginahulat pa sa budget basi kun by kuan pa niya, no, by 2023 pa makayo kay ang Department of Education isa naman ni sa pinakadako o kun ikaduha nga ehensya sa gobyerno nga may ara sa pinakadako nga budget allocation sa palabuton nga tuig 2023. Sige. No, so 5 minutos na nakaligid sa takta alas 7 sa gabi sa aton nga pagpanagad. Ano ato labing talapang doon pila ka badaraguan nga mga balita. Sa mga top stories of the day, sa mga dalagtua o dalagkuan sa mga kabanan, no, nga balita lokal. Ikaduwa nga adlaw sa Sabado iya mga kabanan, no, nga pagparigayon sang payout, no, sa mga katatapan sang Department of Social Welfare and Development o kon sang DSWD. Ang payout iya makabanan sa bahin sang mga elementary students, no, high school kag at the same time sa kolehiyo. Di naging matawhay, no, kaina ang ining pagparigayon, no, sang payout. So tanan bala, no, nahatagan, no, sang sining educational assistance, mayroon sa 1,000, mayroon sa 2,000, may tag 3,000 kag 4,000 ka pesos. So dako man ang mapagpasalamat sa mga estudyante ginikanan, no, nga nagpila man kag nag-registered online paagi sa QR code sang Department of Social Welfare and Development. Di amo ni siya ang nami, no. Anyway, ti mapasensya na to na, no, ang DSWD sa una nga pagparigan to sang payout kay ti nagdinagoso ti tawo lang kita, no, nga nakasala but ti naka-learn didto, no, ang DSWD. So nakapaminsar ano ang the best, no, ngay muon para sa next Saturday kay until September 24 ining pagparigayon, no, sang no, sang payout, no, pila pa ka Sabado, may 4 pa Sabado No, so tayo nakapaminsar dayon ang DSWD Secretary nga si Erwin Tulfo, no, nga ti siya mayos guro makuha na lang kita sang link online, ma-registered online, no, kag ti may QR code, no, kag ti amo na i-acknowledge sang DSWD
no, kag tawgan sila or makabaton sang text nga pwede na mo kamo makapila sa bisan diin nga malugar ninyo, no, kay ti entitled na kamo, kay naka-registered kamo ya peacefully gid ya. Naka-registered kamo ya successfully, no, so ti pwede na kamo ya makabaton. So do kanami, no, sang flow kay na kay ti amo ning massive man naton nga panawagan sa mga wala iya nakabaton, no, sang text kag wala naka-registered, no. So waay naga-cater ang disability sang sang walk-in. Kaya ang kainalang agin akomodar ti amo ni sila ho agin akomodar ang naka-registered online na tawgan kag nateksan sang DSWD. Namula na. No, so tikon ikaw wala kas na, no, o kung tuod naka-registered ka pero ay ka bigin tawgan, muna ambal naton pahimuyong anay. Kaya hindi ka mo ni maubusan sang kuan no, sang tiyempo, no, kag mahatag ini ti sa malabutan, no, sa budget, no, although ti anhon talang ini kay ti sa kadamo-damo sa mga pigado naton nga mga kulturan, indigent naton nga mga estudyante, no, especially naging sa kolehiyo, ti iban sila naga-working student, no, para nga at least bisan pa paano makakuan man no, maka income ka makatapos sa pag-eskwela. Amo gini basta nagatuon ka, no, may kapid ina nga pagpangabudlay. So kung nagapangabudlay ka kag may plus dugangan mo na sang kuan no, sang imong determinasyon, no, ti insigida makakuan ka na dayon no, maka tawag sa gani, no, maka graduate ka kag malabot mo ang imong handom. Sige, may kopod naton karon ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development Region 6 nga si Attorney May Rago Castillo sa assessment. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita, may kopod taman karon ang legal counsel, no, sang cure, no, sa diri makabanan o kanining mga empleyado bla, no, sang Central Negros Electric Cooperative, no, bahin sang sining nasambit iyang issue, no, with regard sa sining ilang mga claims, no. So ang ining union, no, Seneco Employees Union of Seneco Union of Rational Employees, o kon ang cure. Kay may nabaton kita diri makabanan, no, nga desisyon coming from Department of Labor, no, dito National Office kini siguro, no, nga desisyon iya makabanan ang ining sabahin bala sang kuana, no, sang ilang claim, no, sa ilang claim iya makabanan, no, sa may Central Negros Electric Cooperative, no, with regards to sa ilang mga bonuses, no, sa ilang increase sa sweldo, no, kay ti kuni sang una may-ari kita iya makabanan sang kwan mo, no, may-ari kita sang ginatawag diri nga nobla, no, nga nag-strike vote to sila, no, makwanto sila tani, no, patigayon sang strike, no, so buto-buto sila, no, sa more or less 300 kami empleyado sang Seneco kung madayon ang strike vote nila, yes or no. Dino nagdaog tong yes. Hasta nagpatunga dire ang NLRC, no, and then gin-refer sa National Office, no, sang Department of Labor and Employment o kon sang DOLE, no, so subong may ara na sang desisyon, no, ang Department of Labor and Employment. So amo ni karon ipaspekar naton, no, sa ila sini nga lawyer, sa di makabang si Attorney Ray Gorgonio, as initial, no, accordingly the DOLE Regional Office number 6 is hereby directed to conduct a pre-execution conference, and thereafter for the Regional Director of DOLE Regional Office number 6 to immediately issue a writ of execution for the enforcement of the 24th of May 2022 order. Wala ni mahatag, no, so ti concern niya sa mga empleyado, no, pero ti lain naman niya nga aton sa nga concern, no, sa Central Negros Electric Cooperative, no, so ti kita naga-initiate gid labot ni sa ila, no, sa diri makabanan para mapa-speaker nila sa publiko. Ti ang isa pagid, no, sa diri ka kwan, no, isa pagid ka
ginalantaw ta diri ho, no, ang ining isyo subong, no, sa Seneco ngati ang per kilowatt naton 15 pesos na. Kung mga balay lang gid, no, tapos may suga ka, may refrigerator ka, may aircon ka, duwabi ka aircon, no, tapos may TV, may charge sa cellphone, gamay mo lang charge sa cellphone, no. Tiko na taon naton, no, ang budget bala, no, pambati ko mo sindi ang bill sa kuryente, sa mula na nga mga gamit. Why pa na da ang kwan? Why pa na da ang mga component mo nga nag-andar, no? Computer set, no? Why pa, no? So pero nagahamboy na sa 5,000. Ti kay mo masakit-sakit man na sa bulsa sang MCOs, ano, Member Consumers and Owners sa Central Negros Electric Cooperative, no? Labot ya 15 pesos ang per kilowatt, no? So pamangkot sa los kalabanan sa mga konsumidores from Bago, sa bahin sang Murcia, sa Salvador Benedicto, sa Silay kag sa Talisay, the same time diri sa Bacolod, san opay ni Manubo. No, ang per kilowatt nato nga nagataas, danggit nga nagataas. Ti ano may lalagson pagid ang Seneco? Sige, ti ini mga concern, anyway ti ginaplastar naton ini patas, ginapa-speaker naton diri ang Seneco man, kung may mga complaint, no? Ti depende na sa inyo, no? Sa di mga kabang kung no, kung paano nyo na i-weigh ang mga eksplanasyon importante nga ti kita bilang palaagyan, no, sa mga concern ginasituit tagid nga ti mapasabat, no, ti nagligat to mga series of brownouts to, no, nga pinakuling brownout alas 3 ang hapon hasta nagsiga alas 9, mga 6 giga oras, no, ang pagluntad iya makabanan sang brownouts. Sige, no, so may kapunta ko Attorney Ray Gorgonio ang legal counsel sang Seneco Union of Rational Employees o konsang cure. Samtang may ma-report makaroon si Bombo Carla, may defensor diri sa ato sa ring nga pagpalagad, nagikan sa patrol, no, so may dugang pa diri nga pahayag ang aton nga bag-o nga region director, no, nga nagbisita diri sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office, and at the same time iya makabanan, no, sa bahin sang Bacolod City Police Office. Si Police Brigadier General Leo Francisco, no, kahapon aresnok po subong adlaw ara sa BCPO kay sang aga, no, ang nagpahayag, no, nga pagatutukan kag solbaron ang asod-asod nga pagpatay sa duha ka mapunong barangay sa probinsya. Di ko madumduman, no, sa ato sa ring mga kauturan, no, ang ining duha ka mga punong barangay, no, nga gin pamatay. Ti do klaro na nga mga rebelding no People's Army, no, ang mga suspect si punong barangay Danilo Dautil, no, sang barangay Kabkab sa Banwa sa Isabela, kag si punong barangay Benjamin Havok, no, sang barangay Lalong Calatrava, Negros Occidental. So dako ni nga challenge sa mga kapulisan ta diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, kag ti sa part man sang liderato sang ato Association of Barangay Captains, ano mapamahayag ni ex-officio member Joby Pipilio, no, sa bahin sang sining no, ng mga pagpamatay sang mga punong barangay. And then tigilabot maning aton nga Philippine Army, no, kay ang isa sa rason nga ginatudlo sini amo ni kuno ining programa tubla, no, ang LCAC, NTF LCAC, no, ti daw ginabaslan o nagabalo subong ang mga rebelde ho. Di ba? Ibaloon ta pa rin kung ining Banwa sang Calatrava kay daw may report kita ligad, no, nga isa sa mga barangay dito sa Calatrava, doon duman nyo to kay daw may mga millions of pesos, no, nga ginhatag ang aton nga NTF LCAC, no, programa sa NTF LCAC kami ari ni dako ka budget, no, nga ako sa dinti because ang ilang cooperation, no, ginhatagan sila da sort of reward sa pagpatuman sa nga programa. Kasi kwayon ang mga rebelde nga grupo. Ti karon kay namintas ang rebelde nga grupo. No, ang obra nila ti pagpamatay, no? Ginapamatay, ginapangbaslan nila iya, no, mga punong barangay, duha gini sila, no? Daw mo ni gin sa ginalantaw nga rason base sa investigasyon sa aton nga mga kapulisan.
ang pagparigon nila sa full cooperation sa pagpatuman sang programa NTF-ELCAC. Under sa daw sa kwan isa sa una no ganing hensya ni man, no, nalipat na ko nga ginapamunuan sa una, no, ni kwan ba anay vaccine sar naton, no, sa previous nga administration under sa OPAP, no, Office of the Presidential of the Peace Process, no, o kon sabay sang OPAP. No, so muning matupiko naton diri sa aton sa nga pagpalagad kag syempre no, ti congratulations gid, no, sa aton nga mga winners ba ti sa mga taga Morsya ba tigin pakita gid sang taga Banwasang Morsya ang ilang abilidad sa pagkanta. No, katahom no, pamatian sang mga ambahanon, no, sang aton sa nga makutuan nga nagparigayon kaina, no, sa bahin sang aton nga market draw, no, dira sa Morsya Public Market sa Recaparayon. Pagparagtag naton sa mapapremyo sa enhanced swerte sa palengke promo sang Star FM kag Bombo Radio. May anom ka matagdaog kaina, no? Congratulations kid sa kanay Cheryl May Villapa, sa Morsya Lea Rose Padiral, sang Senda Josefa Morsya Negros Occidental, Leonito Ramila sang Barangay Cancelayan, Morsya Negros Occidental, Elena Francisco sa Barangay Binivista Morsya Negros Occidental, Mark Ravin Rojas sa Senda Abu-Abu Morsya kag Lolita Dacalos sa Barangay Takuling, Bacolod City. So sono kay Lolita Dacalos kay nati siyempre tuman gid agi sining kuan ano kalipay matapos makabang ini siya, no, ang nagdao. Sa mga kuan man naton partisipante sa video kay challenge ba ti may mga premium makamukaina, no, so ti pamangkot gani happy man kamo, no, sa premium inyo sa nga nabaton. Ang importante nga ti enjoy kamo. Ang importante nga nag-enjoy kamo. Okay? Sige, 20 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad. Di man sa aton sa ring nga palatuntunan. Padayon lang kamo sa pagpadala sang inyo sa ring nga entries, no, sa aton sa ring nga nagaparayon, no, nga promo, no, ang enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio 2022. Karo paglabagon taman, no, managdaog sa aton nga studio draw ba ti ang mga nakabaton, no, sang 5,000 pesos bilang first prize, no, kag ti may dugang ina nga 1,000 pesos nga gift pack, no, 4,000 pesos sa second prize, may upod man ina nga 1,000 pesos nga gift pack, kag syempre ang 3,000 pesos, no, tuwating nga cash kag upod man na 1,000 pesos towards ang gift pack. And then, no, ang aton man nga winner sa online activation sa pinakamarami nga promo product display, no, sang mga sponsors sang Bombo Radio Bacolod, no, sa aton sa nga promo gin display sa ilas tagsa ka mga mini grocery stores kag sari-sari stores. Muna pag-isurahan nato na, no, diba sa aton sa nga pagparagan sa aton nga palatuntunan. So congratulations kid sa aton nga mga winners sa ibang dira gawin nagdaog. Better luck next time. 21 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi, diriman sa aton sa ring nga palatuntunan. Sa inyo nabata nato sa ring nga mga headlines. Pabalik naton unahon ta Attorney May Rago Castillo, ang spokesperson sang DSWD Region 6 assessment, no, sa saning second day sang payout sa education assistance sa mga indigent students naton sa bilog nga pungsod Pilipinas. Magabalik kita pagkatapos gilamang sani. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish. Agad, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos sa kaligid sa takna, alas 7 sa gabi. Ang spokesperson sang DSWD Region 6, Attorney May Rago Castillo, ara sa piyak nga linya, no? Sa sining matinon, welcome naton sa second day sang payout sang assistance sa mga indigent students sang DSWD. Attorney, mayong gabi sa imo, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ini. Good evening, Pons. Good evening sa tanan nga tagpalamati. Yes, Attorney, thank you gid. Ano? So, may mga initial na gitadra so far, no? Or hindi pa magiging final sang mga naka-avail kaina, no? Kung pilagid ang nakabaton sa assistance nagikan sa DSWD diri sa aton sa Region 6, Attorney. Oo, Pons. So far as of 7 p.m. ang na-release sang DSWD, ang na-releasean. Specifically for Negros Occidental, 1,687 ka beneficiaries amounting to 5.3 million ang na-disburse. Sa bilog na region, got 6,220 beneficiaries amounting to 18.4 million. But this is an initial report. We are still expecting updates on this as the staff are still throwing more reports there sa regional office. Oh, okay, no? So kamusta naman, no? Ang monitoring sang region naton sa flow abi, no, Attorney, kay ginaari man kami diri sa SM City sa Bacolod, may mga problema bala kita nga nalantaw or this could be the na perfect na naton ang ining flow sang distribution. Generally, Pons, the distribution, the payout went smoothly, no? It was peaceful, it was orderly. In fact, dira sa Bacolod City nga may pinakadako nga number ng beneficiaries na supposedly to be served, they ended early, no? So very good actually ang team dira sa Negros Occidental led by Ms. Belen Hibosion, and congratulations sa mga staff ng DSWD dira. And we are also thankful sa mga partners ng mga local government units na nag-host sang assessment and payout. I want to mention them. Bacolod City, Kabangkalan City, Himamaylan City, Bago City, Silay City, Cadiz City, San Carlos City, Negros Occidental. So thank you sa ila nga pagsuporta kag pagbulig sa amon sa DSWD. Hindi ni namon kaya kung kami lang. And then also thank you sa PNP, sa AFP, sa DILG. Okay. So at least diri nato nakita ang Attorney nga effective gid gali ang online application, no? Yes, actually effective siya.
kagadamo pa sang mga nag-register. So ang mga kauturan naton nga wala pa bala kabaton response. Hindi lang sila magkataka nga wala pa sila, hindi sila mag-wonder nga wala pa sila kabaton response. So this week, mang-send naman ang amon nga ICT team sang response as to their schedule. Ang isa lang nato nga gusto i-emphasize po siguro no. Kay Yes. ni Ara, based sa report nga mo nga team leader, may Ara sang mga nagkadto nga wala na certified true copy ang ilang nga mga documents. So, important gid nga na certified true copy ang ilang nga documents. And ang ilang nga mga ID bala dapat may mga tatak nga enrolled na, no? So kay kinahanglan naga-reflect na nga enrolled ka sa current na semester 2022 to 2023. So hindi pwede nga ang tatak yan na 2021 pa, no? So muna na lang siguro ang importante nga i-pamisaron sa aton nga kauturan sa ilaya nga mga next nga schedule kung if ever patalan sila bala sang mensahe na mabalik sila, nga makadto sila sa next nga schedule. Okay, no, kay ang failure sinaguro sa pagdala nila kung 2021 na hindi sila marilisan, attorney. Oo, kaya because hindi siya valid nga ID. Oo. Ibig silingon, ang iyang effect is hindi sila estudyante subong kung hindi siya updated na ID. But still, they are entitled. Basta makakomply lang. Oo, i-comply nila dapat ang reply. Okay. So, we have 4 Saturdays pa, no, until September 24. So, damo galing target na to, no, kung Region 6 na attorney, maubos na yan, ini. Ang aton nga target, actually, madamo pang nagpa-register sa QR code Ponce. So, sila ang focus na sa mga masunod na mga schedule. Kaibalaan ko damo sa mga nagreklamo, wala pa sila kabaton response. Ang sa subong ang prioritize natin ang mga ginpapuli ato mga wala na cater sa nagligad. No? Yes. So, sa subong, sila na ang focus, sila ang target. Sa next yung mga Saturdays, atong mga nag-QR code na, atong nag-fill out na sa online link. Okay. No? So, galing kay nagasunod man lang kamo, no? Sa mando dito sa babaw sa central office, ano? And sa first nga payout, siyempre daw may persona non grata pang declaration dira sang aton OIC sang DSWD, but at least bagay ini kita maka-learn, attorney, kun naton ma-experience mo, no? So sa first, no, medyo nagamo, but subong at least pasalamatan ta na ariglo man kag na settle man ato, nagtawhay man, attorney. Oo, nagtawhay man, and we would like to thank it sa mga staff namin, no? Nga grabe ang ila sakripisyo is for carrying this out. So on September 3, no, ma-expect naton madoble ihan ang numero sini attorney sang mga beneficiary nga tagan. We will update you Pons, no, as to the plan for September 3. Mga mo sini daw kadasig lang ti mga 2,000 kayang-kaya guro That kayang-kaya na isang nag-team. Gani, no? You have actually a very good team leader there, Miss Belen Hebonchon. She is the chief of Pantawid Pamilyang Pilipino Program. She is assigned as team leader for Negros Occidental, and amazing actually. Dati sa pagtapos sa mga staff dira sa Negros Occidental. Mula na galing ti duway gid tsansa nga ikuan sa barangay ti bagay budlay na, no, attorney? We are just following orders from the central office. Okay. Sige. Attorney, lastly, ang imong mensahe sa mga beneficiaries naton. Oo. So sa aton mga beneficiaries, ang mga nakakuha na for the 2 Saturdays that has already been finished, please use the assistance wisely. Gamiton gid para sa mga kabataan, para sa ilang pag-eskwela, that's for their education. Second, sa mga wala pa nakabaton sang response, kay may mga nakita na kami nga mga post sa Facebook nga wala pa sila kabaton at kasubok. So, mang-send naman na ang response this week ang amon nga ICT team. You will be receiving messages for as long as nakaschedule ka mo sa next nga Sabado. Attorney, thank you gid sa sining time and happy weekend. You're welcome. Sige, salamat. Attorney May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6
sa sari nga initial nga assessment, no? Sang mga beneficiaries, no, nga napangtagaan kay ina sang financial assistance. Educational financial assistance. Take ko resources sa inyo, no? Sa ibang dara nga nakaregistered, no? Nanay ka mo sagay ka yamo da may 4 pa ka Sabado. No, para ngati mahatagan ka mo sa nga assistance. Hindi na maubos ang sa 4 Sabado kini mo mahatagan, no? Next kon maubos ang budget ti way na tamhimo. Ay first come first serve basis malang ina, no? Ang kung sa disability as long as ikaw ang entitled, no, or entitled nga beneficiary sa financial assistance. Di wagid sansa, no, sabahin sa mga barangay officials nga perting pangamuyo nila, no, ubos nila pila ka set sa grocerio guro pangamuyo sa tani sa barangay la, no. Sa barangay lang ihatag distribution, no. Why na maputi lang mata nyo. Abot kon itugyan sa itugyan ina sa barangay o diin nga gisman, no? Diin nga gis, no, nga itugyan ina sa barangay. May ari diri gani comment niya, may ari di sa among estudyante nga wala gasugid sang tuod. Patay kuno parents niya pero mga buhay ay hindi ka mo mag-amos na. Okay mo muna yung mga bagay, hindi na pwede nga lahog-lahugan, no, di ba? No, hindi na pwede malahog-lahugan. So ini ibutang ta sa insakto, kay ibutang ta sa insakto nga perspektibo. Ang ining nasambit iya makabanan nga no, nga mga bagay ti mga patay-patay ti hindi na sila nga i-kuan mo sa langas-langas, no, ang ina nga mga bagay sa didre makabanan. Sige, anyway, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, kora tay 8 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 no, nakabaton sang pagdayaw ang ang Negros Occidental sa distribution no, kadasig kuno kung sa bagay ti ko naka-register, naka-comply naman na tanan-tanan sang kwanda, no, sang mga requirements, no. Ang dalon naman lang ang may tatak nga enrolled sa sini nga 2022. Diba ni maskulahan June pa lang abato na sa mga enrollees, so pag-graduation, no, kabato na sa mga enrollees, no. So mayugid ni at least naging smooth. Why sa mga reklamo? Why na to nagpalak-palak si Mayor Jerry Triñas to sa Iloilo nga siya declare ko ni persona ng gata ang YC sang regional office ang DSWD, kaya hindi kita sakto gipatipon nila to sa Iloilo Sports Complex ang mga mga pumuluyo, no, tapos ginpalinya ginpainitan ginpagutuman anong obra nyo ni ti kay kon itugyan sa inyo, no, sa munisipalidad, sa barangay, no, daw halos yuman kwanon ipiton ang pumuluyo. Kaya gusto ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga mahatag ini rekta, kaya hindi nga damo pa nga palagyan, no, damo ka pa station nga agyan. No, kapasaan na tandaan sang cross ta sa kapigadoon, no, sa distribution sang assistance. Ti damo madyapo stasyon agyan ta. Ti ko ti rekta nga nahatag sa ila, no. So mayo gining mo sang disability, no. Hindi na pagitugyan na sa ila kay daw hindi pasaligan. No, bisan sino lang magwa gedya ang ang damang-damang, no? So that's why nga nagapangamot ang disability, bahala na, no? Iti talagsam lang na, subong mo lang ni pila maanom lang ni Sabado. So ti pakapoy-kapoy ta anay di ba? Kay ti sang-sanga itugyan mo na sa mga barangay officials, municipal officials, city officials, no? Kadaw himuon pa nila nga propaganda. Kadaw sila gidya kuno ang nag-facilitate, sila gidya kuno naninguha, no, aton ini may pulo picture pa, may post pa sa Facebook. Tidi ang post sa Facebook na nga mo ni si mayor, si vice mayor, si councilor, si gobernador, si congressman nag-facilitate sini. Himuon yung papapugi points ti mo ni tani sa mga insa, no, mo ni himuon no, at least fair, no, kay kabudlay iba niya ginatingwaan ng tsimpo, no, nga makadiskarte man nga kuno abi daw sila man ang nagpangabudlay. Pero sa pagkamatuod for posting purposes man sa Facebook page nila para makaganar damo nga pagdayaw, si mayor to, no, si Kap to ho nang salamat gid Kap kay ti ko ay si Kap ko ay si mayor hindi himo yang DSWD, no, mo ni saluduhan taman, no, ang DSWD, no. So
Ti mo to, going back, ginsabato dayon ni ni Secretary Tulfo niya Mayor Trinas, ako na lang i-declare nga persona non grata. Hindi lang akon nga Vice Regional Director da kay nang ginsugo ko lang na. Sa akon man nagapati, no? Ako na lang i-declare da. Palak-palak sa to. Ti siyempre muna balati nga si Mayor Trinas perfect ged. Nga si Luilo da nga mga perfect ged siya. Tama na bala? So, una, may mga lessons learned kita da, nga nakwa. And then, sa kadua, nag-okay naman. Ano mo na, mga bagay ba lang, do ka dasig lang galing saton, pinangakig ba, no? Hindi mo nagay, inom kape, kaya do matsaga, kung sino ka, kung sa inyo, tamaan ka mo guro kape ay, no? Nga, gamay-gamay, lisingki na pinangakig ka mo. Irritable sa inyo. Anyway, congratulations sa team sa DSWD mga personnel nga nag-amot anay sa inyong tsimpo kung Sabado, libre lang. Sige, so ining si Mayor Trinas sa una do man do maano man ito sa piyak sa kandidato na suportador pero subong anay nga nagdalaog na eleksyon abi man do matipyok man sa bisita to si Vice President Sara Duterte Carpio kag Deputy House Speaker, Senior Deputy House Speaker kasi GMA, perti man padikit niya to. Kung sa bagay, di mo naman lang na mga political butterfly mo ng mga politiko Kung di entong administrasyon dito, balaw ka lang magampang niya, ayos na, 52 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, so this time i-check naton, sa mga kabanan, i-try tabi si Atty. Ray Gorgonio, ang legal counsel sang Seneco Union of Rational Employees, CONCUR. Kay bakwa kita may impormasyon regarding ni sa ila kay dapat desisyon diri mga kabaridyo, I think sa office ni, but we'll try to check, sa iya. Ngati final executory o kung execution, execution sang sining demand sang Seneco employees sa ilang increase sa ilang mga bonuses ti rason ni sa una sang Seneco management nga ti pandemic ti waito kita mo tag 2 ka bil 3 ka bil waito kapanukot ang Seneco ti paano kita makapatuman sa increase mo nagaling ang budlay kun may may ara sang union ang mga empleyado nga nabutang da sa ilang collective bargaining agreement kon CBA or collective negotiation agreement or CNA muna lang nga ti dapat may increase no matter what happen kung may pandemic man ay kun ano kay tumanon gid niya kay mo nang nakasugtan or else ti maggamo ka makaangkon sang chaos ang ining grupo sa inyo as we look back on what happened sa sining demand sang Seneco employees almost 300 nga ti nagpatagan to sa strike vote dumduman nyo whether they will strike or not ang yes or no nagdaog to ang yes ti perti man to ang ayo naton sa Seneco employees ti kung mag-strike ka mo da mag-burn out, mag-trouble, sino sino ang ma-troubleshoot, nga ma-team sang Seneco, basi ining plano pag-strike sang Seneco cure ni, basi magtuga pa ni sang malala nga sitwasyon, kagirahon ka muna sang dunot nga kamatis, kagbaog ng itlog, sa Seneco, di mo nga mga bagay bala, so ginway taman na nagligad, so di mo nga pasamatan taman, at least wala kita iya nagkuan wala kita iya kulang sini sa pagpanugyan sa ila para nga matigayon lang sa insakto nga bagay ang malikoton sa iya naton hindi kita magpadali-dali kay ti kung nag-ayo ang Seneco pasugtan ti tawo mo lang ta ang management kung nag-ayo kasi ang nanay kami sang koleksyon kati wayon namo malabot ang 95% nga collection efficiency di kon pwede mayo lang kami anay nang
sa dason na anay or matipon-tipon ta na kwarta. Tawagig may kwaan subong. May rason sa manisin. So ti aton at least no? Ini nakaganar man isang simpatiya, no? Sa bahin sang aton sini nga mga sa publiko, no? Iti sa pagkamatuod, no? Sa didri makabanan, kuan man no? Nang hindi insakto nga ti ma-strike kamuda, no? Bangod lang sa inyo nga intereses. No, balanta nga ti may win-win solusyon. Amutong aton nga ginsigahom. No, ang win-win solusyon. 56 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Una lang alang sa bumbulit, no? Si Bombo Carla. May defensor, no? Proceed kita sa mga report man sang patrol kay tiba si busy na sa attorney. No, kay La City. Pero anyway, ti mapalunisan man naton ining, no? Ang dula tak no bumbulit sa ere, dula ta. Sige. No, stand by lang nanday Darlene, no? Kay fix na ni bumbulit